wala yung ginaparelease bile ni D3 Bio, no? Nga kay ang MCT siya doesn't need bile to be absorbed sa aton lawas. That's why less ang stress sa imo hormone producing glands, no? Less man ang stress ang lawas to produce energy. Nga it only takes 3 steps to produce energy from medium-chain triglycerides compared to long-chain triglycerides na 28 steps. That's why energized ka dayon. Biskan ikaw, gajita, basta D3 Bio ka lang. So, lain gid ako nga adlaw kag-inom D3 Bio. Damo-damo lang gid nga health benefits nga inyo nga makuha. Impormasyon sa ikaayong lawas. Wala na mi tayo. Ini naman si Doc Ramil Oy, magasiling ang Diyos magapakamay sa tuntanan, mag-aayog gid sumadamo ninyo nga balatian. Impormasyon sa ikaayong lawas. Programa na nagbibigay ng tamang kaalaman tungkol sa kalusugan, mga health tips at health information. Alamin mula sa ating mga eksperto na mga alternative medicine doctors na pinangungunahan ni Doc Ramil Oy. Impormasyon sa ikaayong lawas. Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo para tuna o pipig-ibo pa. Tungod ang may tisi alkaline vitamin C mulawas aptik pirmi dili nakakapuyon tungod sa may tisi. Mighty C, ang alkaline ng vitamin C. K5. News FM. K5. News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa isang pangarap, unti-unting natutupad. Kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin nais marating sa bawat busis na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM! Ang News FM! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody say smile! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Balik na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapagawa.
News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 diabetes arthritis magkaayo. DTX 500 ang high blood mo sigurado magkaayo. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500 mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado. D3 Bio ang suplemento ko. Kakas ang upok at sipon, kakas ang trangkaso. D3 Bio ang suplemento ko. Bakterya ka virus, ubos sa D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. D3 Bio ang suplemento ko. Klinika D3 Bio. Mabakal sa mga branches ng Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. DTX Coffee Mix Kape nga detoxify ang lawas. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix Kape nga detoxify ang lawas. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix na detoxify. Namuling mapaniwang kay Dodong at kay Inday. DTX Coffee Mix lawas na tinuan. Diabetes ligawan. O magkape na ta. DTX Coffee na. DTX Coffee Mix. Nakatabi ka na, nakadetox ka ba? Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo barato na o ipig-ibo pa. Tungod ang may tisi alkaline vitamin C mong lawas aptik pirmi dili nakakapuyon tungod sa may tisi. Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Sport Biotics. Makabulig sa pagtapna sa mga bad bacteria na nagatugas sa infeksyon sa lawas. Ang tagabantay sa maayo nga panglawason kag nagapabakod sa imo nga resistensya kontra balatian tugas ang mga kagaw. Klinika Sport Biotics. Sport Biotics, ang fortified probiotics. May 80 billion CFU sang good bacteria. Sport Biotics. Kabulig sa pagtapna sang kagaw ng H. pylori nga nagatugas sang ulcer. Magklinika Sport Biotics ka. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy, good news! Bangod sarang na kamo nga makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Yari ang mga masunod ng mga schedules and consultation sa Pasay City Branch. Magkadto kada Lunes kag Huwebes sa Salvacion Street, near corner A Panay Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasay City. Sa Haro Branch naman, magkadto sa adlaw sang Martes, Miyerkules, Biyernes kag Domingo na hamtang sa Elope Street sa kilid sang Robinson's Haro. Ikayong lawas salungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Gabasa na naman bala ang imo. Ay, gaan.
Gabasa na naman. Oo talaga, kabasa-basa na gani. Kabaho-baho pa. Always nagabasa, kag nagabaho ang kilikili. Mag-Clinica Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Clinica Deo Fresh. Nagabasa na naman balaga. Lain naman na ya. Amo na ang basa na gusto ko. Clinica Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. DTX Beauty Soap. Ako si Elaine. Ako, gid nga akon nga pagpasalamat sa DTX Beauty Soap sa pag-moisturize, paghamis, kag pagpaputi sa akon nga pani. May yara inisang antimicrobial property. Tagamuning nagapatay sa mga mikrobyo. Kaginhalinan sa mga skin diseases. DTX Beauty Soap. Sa mga butika. DTX Beauty Soap. Ako si Ronald, isa ka sales rep. Una, problema gid ako sa akong body odor. Huya na ako magatubang sa akong mga customers. Pero subong, sadya na gid ako sa bulig sang DTX Beauty Soap. Kag naghamis ka nagputi gid ako nga panit. Salamat gid sa DTX Beauty Soap. DTX Beauty Soap. Sa mga butika. Extend Food Supplement for Men. Ako si Juni taga Bacolod. Gapasalamat gid ko sa Extend Food Supplement for Men kay dako gid ang nabulig sini sa akon nga sex life. Always gid satisfied ang partner ko sa akon serbisyo sa iya. Madamo gid nga salamat sa Extend Food Supplement for Men. Extend Food Supplement for Men. Extend Food Supplement for Men. Ako si Mark, sa tuod lang, tungod ka kaedad na ta, ginakulang na ta sa pwersa, daw hindi na gid makaarangka. Hasta nga nabatian ko sa radyo, ang Extend Food Supplement for Men. Yung testingan ko, wow, ayos gid. Kamu man bala, testingin nyo ang Extend Food Supplement for Men. Extend Food Supplement for Men. Para sa matino nga dugo. DTX 500. Para sa healthy nga tayo. DTX 500. Ang DTX 500. Ang may mataas nga antioxidant. Nga amo naman ang nagatinlo sa imo atay. Basta tinlo ang atay, happy kanunay. DTX 500. Masaligan. Epektibo. DTX 500. K5. News FM. K5. News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM, Iloilo, alas 4:41 na sang aga. Mga ka-K5, tatlo na gid lamang kaadlaw, kag New Year na mga ka-K5. Sunday morning, up with the lark. I think I'll take a walk in the park. Hey, hey. Good morning! Maayad-ayad nga aga sa aton suki nga mga tagpalamati dari sa syudad kag probinsya sang Iloilo. And of course, sa aton sa ring nga mga live viewers across the world. Sa mga ka-K5 naton, bangon na, bangon na, bangon na. O, bugtaw na, bugtaw na, bugtaw na. Labi pa sa may mga obligasyon aga pa. Kamusta ang inyo sa ring nga pagtulog? O, nakatulog-tulog man bala bisan gamay lang mga ka-K5? Okay, di ba, balaan man naton nga the more you grow old. O, makalabot ka na 30 mga ka-K5 o 30, 40, 50, 60. That's the face mga ka-K5. It's a beautiful Nga mas i-prefer mo na lang, no? Or mas prefer mo na lang o nga magtulog-tulog, magpulo pa huway-huway, pulo pa huway-huway mga ka-K5. Good morning, good morning, good morning! Kamusta ang inyo nangin Christmas? Kamusta bala ang nangin selebrasyon sa inyo tagsa ka mga panimalay? Sa inyo tagsa ka mga pinamilya? O basi bala nag-Christmas, nag-inaway pati New Year? Sa inyo nga mga panimalay, sa inyo nga mga katiyaan. Hindi nato na manigarabi nga may mga iban nga mga family members. Kung kaisa, gapanggarit-garit gan mo. Good morning, good morning, good morning! Sa mga listeners naton diri sa syudad sang Iloilo, sa 180 tanan ka mga kabaranggayan, sa 7 tanan ka mga distrito, sa mga ara subong, sa mga bag-o nga mga merkado, diri sa Iloilo City. Kamusta ang ara dira subong sa distrito sang Mandurriao? Nagapulo pa nalithi, nagatulo-tulo ang binabahi nga ulan. O diriya sa bahin sang Iloilo City mga ka-K5. O dala ka mo sang payong, o
O kalo o kon kapote mga ka-K5. O kay uso dadaan subong, di ba? O wala to o may makitaan kag mabatian kag nga nagaubo. Dere so ay mga ka-K5. O alungan nyo gid nyo dra nga mga ikaayong lawas. O kag of course nang inyo sa nga immune system. O pangapi-ngapi na kamo dira sa DTX Coffee Mix. Good morning, good morning, good morning. Sa mga suki man nato Andrea sa mga area sang Haro, sa mga taga by the way dira gali sa may Mandurriao o dira sa may Barangay Airport. Airport Mandurriao, dira sa pamilya Manaay, Ma'am Antonina, and of course kay Sir Ricky. Kamusta dira Sir Ricky and Ma'am Antonina? Dira sa may distrito sang Mandurriao. Dira man sa mga solid listeners naton, mga suki naton nga mga tagpalamati sa may area sang Haro, o sa mga nagaplastar na subong sa may Haro Public Market. Kung ano man dirang inyo ginabaligya, uga, o karnisang baboy. Kamusta subong ang presyo nga na isang karnisang baboy man? May bala naton nga amuning isa sa mga ginahanda gid mo. Nga tawag na no, every time nga may holidays or holiday season, mga okasyon, o mga ka-K5. Hindi kung kaisa barato sa mga iba niya mga areas, pero sa iba niya mga balaligyaan niya nagapanglakaak ang presyo mga ka-K5. Pero kamo hagan-hagan kamo sa baboy ha. Hasta pa ni sa New Year, hasta pa ni sa trekkings nga kan-anay. Dapat nyo nga tawag na no, anong dumon kag mangin tawag na no. May hinalungon man kamo sa inyo nga ikaayong lawas o kapin pa kon may mga maintenance kamo, may mga high blood kamo, may mga diabetes kamo. Pag gusto kamo kaunda sang lechon daw ho. Tapos maghalay dagkaron ng mag-alay dagkaron ng inyo nga mga lobot mga kakipay lubot. Tawag na no, magtokwarda diabetes, magtaas da sugar nyo. Damo dan subong may mga mango float, may mga tawag na no, ano pag mga pagkaon ng mga tamis, may mga cake, may mga spaghetti, may mga salad, mga ka-K5. That is why no, na tawag na no, obserbaran nyo man ang inyong alawas. Pag hindi ka mo dapat tama kakaon. Gamay lang matilawan yung tanan pero hindi man ka mo magdinalok. Mulay na magdinalok mga ka-K5 basi ma-hospital pa ka mo dra pagkasunod niya si Mana. Sa mga ka-K5 nato. Kay Sir Roland Hemenea, good morning, good morning, good morning. Ma'am Kim, good morning. Sa FB na lang kumalantaw. Maaari na kami subong sa may sulod sang market. Beautiful day. Kamusta? Anong baligya tada, Sir Roland? Ka-Christmas party na dara ang mga vendors sang Haro Public Market. Good morning, man. Sa mga suki nga mga tagpalamati, ang ara subong sa may distrito sang Lapas. Dira sa may bagong nga Lapas Public Market. Na-clear na da pero hindi pa man maagyan ang palibot sang temporary stalls baladara no sa may tawag na no, Lapas Market mga ka-K5. So far makita nato no, tawhay na ang mga dalanon sa mga areas sa diin no, ang mga daan nato nga merkado bala no. Temporary stalls mga ka-K5. Kasunod nga masaylo sila sa gin-redevelop ng mga merkado. But I hope na maayo ang sitwasyon nila no sa mga merkado subong o mga ka-K5 advantage lang ni. For example, nagainulan-ulan. Medyo secure. Safe no. Siyempre, ang covered ang lugar mga ka-K5. And of course, sa mga suki man naton nga mga tagpalamati, dara kay Tita Ren na mapa sa Rizalapu. Kamusta Tita Renz? Good morning! Maayo ni tulog ni Tita Renz mo. Daraman kay Ma'am Kay. By the way, dara sa may Lapas, lapit sa Lapas Public Plaza. Dara sa kay Mommy Immaculate. Kamusta Mami? Kay
Sir Cliff Acosta, daraman sa Family Acosta, mga ka K5. Good morning, good kay Ma'am May Panes Valencia. Good morning and Merry Christmas and advance Happy New Year, mga ka K5. O din kadaga pamati subong Ma'am May Panes Valencia. Ka K5, Julio Sancho Abelarde Medina. O nagatutok man sa aton siring pagpangalan. Nakapangapi ka na, sir. Kay Sir Romeo Sabere. Good morning ka K5 Kim. Happy Sunday. Kung kaisa kung weekend gusto mo pa magpahuway, no? Magtulog mga ka K5. O kapin pa kung kulang ang imong pahuway on the whole week sa mga ka K5 nato. I've got someone waiting for me. Pero nabaton nyo ba lang inyong 13th month pay na? Yung 13th month pay mga ka K5. Okay, dapat by before na siya, before or after, or tawag na, no? Before or on the day of 24th sa December, nahatag na ang inyong 13th month pay. So, dapat nga nabaton nyo na. Kaya kung hindi, kung wala pa, so, pwede nyo na mareklamo sa dole. So, sa mga employers, dira. Aba. Tapos may ara, ganyan, paldo, ganyan mga nagatrabaho sa gobyerno. Na nakitaan ko, announcement to sang kabangkalan dito sa may Negros Occidental. Mga ilang mga permanent employees, permanent and casual employees. Ang ila sinika kay 500 nga mga bonus, mga 100,000 kada isa. Paldo group. Mabalance ka kay 500, masaylo na lang kuguro sa gobyerno, ha? Tapos mga taga-gobyerno, subong mga nagatrabaho sa government sa 5, pabalik nila sa 4. Grabe nga pahuway, grabe pa nga bonus ilaba. Good morning. Kay Ma'am Noemi Dolor Bartolo. Aga Kim, good morning. Happy 5th anniversary sa tanan nga K5 Solid Supporters Iloilo Fans Club. Aba, may ganito ka K5 Andre karon sa Christmas party. Anniversary celebrations ang Kiss. Ate, may lechon naman ta. Sa mga ka-K5 nato, tara naman sa may area sang Molo, sa Molo Public Market, sa mga nagatulutambay dara sa may Katilingban Molo, sa may San Juan Molo, dara sa may Boulevard Molo, dara sa may Molo Plaza, sa mga nagasimba agapa, nagalakat-lakat, nagapangita sang bibingka, sang batchoy, sang arroz caldo, nagakrave. Okay, iti syempre subong daan bugnaw. Do kun syempre kun wala ka sang kupkupan. Nami na lang na may tawag na higup-higupon ikaw mga ka-K5. And of course, good morning man sa mga suki naton nga mga tagpalamati dira sa may city proper. Nagapamati subong sa mga vendors sa Iloilo Central Market, kag Iloilo Terminal Market mga ka-K5. How's your day going? Tawag na, dapat you start your day right. Start ka mo sa inyong adlaw nga naga-yuhum-yuhum. Positive outlook sa kabuhi. Kung tawag na, no? May mga failures man kamo, may mga pagtilaw. Tawag na, no? Nag-shape gid sa inyo, nag-challenge gid sa inyong personalidad, ang inyong pagkatao, sa inyong tagipusoon. O sang 2025 nga dapat bayaan nyo na mga ka-K5. And you grow, you move forward para sa year 2026. O bala naton nga kada isa sa aton may mga nagkalain-lain nga mga istorya this 2025. May mga family member kita nga nadula. Wala naton gina-expect nga sa tawag na, no? Sa nga tuig mga ka-K5. Madula na sila sa aton nga kabuhi. O may ara man nga career nga natapos mga ka-K5. O may ara man ka K5 nga
O di iba ni nag-inaway, nag-ilinaway ang mga magpamilya. Sa subong wala pa sa gihapon naka-reconcile. Kung iba naglaya sa ilang mga panimalay. Kung iba nangabi nila nga mga long-term relationships nila nag-fail pa. O damo kita sa mga pagtilaw nga naagyan subong. May mga naka-experience ng sunog, linog, o mga bagyo, baha. Very challenging ang year 2025. Wala nato napuno kita sa mga kalamidad nga na-experience. Sunod-sunod, especially during the month of October, November, sa mga ka-K5 naton. But I hope nga nangin way ini siya mga ka-K5. Agod nga mangin mapag-on kita kag mangin mabakod sa kabuhi. And of course, let's be an inspiration man sa gihapon to other people sa mga ka-K5 naton. Good morning kay Sir Jojo Espino. Ma'am Marjorie Cabalonga. Good morning kay 5 Kim kag sa tanan nga taga Santa Barbara Public Market. Para sa my vegetable section. Good morning. Happy Sunday. Thank you so much. O sa mga ka-K5 naton. And of course, naman sa mga Arasubon, sa may distrito sang Arevalo, sa may Arevalo Market, kag sa iban pagidra nga mga lugar. Good morning. And of course, sa mga listeners naman naton sa probinsya sang Iloilo, listening via our relaying stations, K3 News FM Yagao sa 1st District of Iloilo. Good morning. Adra kay Sir Kuya AJ. Sa mga katapos dira sang Philippine Army, good morning. Sa mga katapos ng Philippine National Police, Philippine Coast Guard, Bureau of Fire Protection, taga Philippine Drug Enforcement Agency, mga taga Highway Patrol Group, taga Land Transportation Office, and to everyone na under sa mga law enforcement agencies naton. Of course, balaan naton nga amo nga mga trabaho naka-high alert sila subong. Naka-heightened alert sila subong mga ka-K5. Tungod syempre dapat naka-on duty tanan. Dabla Sir Bong Escosio. Good morning. Kapag kapangapi ka na da, sir. Always good nga nagapamati dira sa may FBC Shell Station sa Ungka 2 Pavia. I've got someone. Syempre, bala naton sa mga gasoline station naton. Ti pulaw-pulaw man na, no? Pulaw-pulaw, kon aga pa, tapos gabi naman magpuli. Pero bato lang galing kung kaysa, bisan ano mo ka bato, no? So, bisan ano mo ka trabaho, kag-grind nga gag-grind. Wala man kita gyapon sinuptan. Okay, debla gusto naton tanan, no? Makasupot, makasave mga ka-K5. Pero at the end of the day, with this economy, grabe with this economy. That is why, no, nga ginasuggest gid kaya hindi lang dapat isa ang source of income mo. May may other source of income kapagid, may negosyo ikaw, aside sa imo abi nga 8 hours nga trabaho. Let's take the car okay, dapat ang goal naton mga ka-K5. Maka-retire sang temprano. At least, no, ma-enjoy mong imo pinangabudlayan. Kalain man ang, for example, nag-retire ka sa trabaho mo, wala ka ginsinuptan. Kapin pa kon, for example, kung wala ka nagatrabaho sa gobyerno or sa private companies ikaw nagatrabaho, o wala sa mga tawag na, no? Wala ka gid sang dako nga makuha after mo magtrabaho mga ka-K5. That is why dapat ang goal naton sa year 2026 may sinuptan na ta, ha? Kag tawag na, no, more wise or wiser, more wiser na mga ka-K5 in terms of spending money. Okay, kung kaisa, diba no? Gareklamo ka nga, di nagkanto, kwarta ko man. Tapos, wala to, may parcel dito. May parcel. Ako na mga unnecessary, bala no, mga bagay-bagay. Karing kung kaisa kita bilang mga tao, ang mga bagay nga wala sa ato, na mo nang ginag-crave naton nga ginag-crave. Pero, live by your means, mga ka-K5. Wala nang masarangan, dapat i-assess mo man sa imo nga sweldo. Kaya bala sang sweldo ko. Hindi bala ko
mabaon, malubong sa utang. Ito na mo ni ang type or kind of lifestyle, mga ka-K5 nga may ara ikaw. O sa mga ka-K5 naton, kagalain man nga umpisahan mo ang tawag na no, ang year 2026 nga may utang kada yun. Pwede tunga-tunga lang. Sa mga ka-K5 naton, dara naman sa may segundo distrito, nagapamati ka mo via K3 News FM Laganes. Sa mga listeners naton sa may Banwasang Leon, Alimodjan, San Miguel. And of course, dara sa kay Kuya George. Good morning, good morning. Ano ka nga batalyon dress ang Philippine Army man. Sa inyo tanan dara maayad ayad gid nga aga. Stay focused. And kung ano man dara ginat ubran nyo, o nagahimos ka mo, nagasinad sang inini. Kaya syempre, kung may kaladtuan, ikaw aga pa. Tapos na tawag na, no, natugnawan ikaw. Kaya nabla, usually, kung ara ka sa uma, o pundo ang tubig sa mga banwa-banwa, o pundo na ang tubig, that is why nga ginabutangan mo sang ininit. Okay, grabe ang tawag na, no? Grabe ka tugnaw. May pagkakulo kanding-kanding daan kung kaisang iban mo. Good morning, Ma'am Leia Asistido Alarba. Sir Hudlong Montana, good morning. Kamusta ang imo nga pagbangon, Sir Hudlong? Ma'am Ning Alumba, good morning, Ma'am Kim. Happy 29th year wedding anniversary to my husband today, December 28. Thank you, Lord, for the 29 years of togetherness. Grabe ba? Congratulations, Ma'am Ning. Ang iban nga ni subong ini kalabot sang anniversary. Ano pa ay hansang 29 years. Grabe ba? Naka-ano na kamo subong, naka-silver. Sobra na kamo silver. Malapit na kamo next year 3 na kadekada ang inyo nga pag-updanay. Aside para ano pagit ka mo kadugay ma'am nga magka-relasyon o before nga magpakasal. Sabi no. Kag the more nga si Ma'am Ning kagangiya nga bana nga nagadugay, the more man nga nagasuwin. Unlike sa iban, nga sa una lang sila malipayon. Kaya syempre may mga magka-relasyon gid nga hindi consistent sa isa kag isa. Sa mga listeners naton sa 3rd District of Iloilo, nagapamati ka mo via K3 News FM Kalinog. Sa 3rd District, upod naton dara K5 Kuya Japon. Maayad-ayad gid nga aga sa inyo tanan. Sa mga taga-Banwasang Pototan, nag-as midnight dara kahagabi. Sa mga taga-Mina, Badyangan, Bingawan and other municipalities dara, good morning, good morning. Sa mga listeners naton sa 4th District, you're listening via K5 News FM Pasig City. Dara upod naton sa technical side K5 Von Sapio. Dara man sa Shore FM Dumangas kay Sir K5 Tib Moreno. Kag dara naman sa may Gabariga sa mga talipapa. Dara sa may Pasig City Public Market. Good morning! Kamusta ang binta? May first customer na bala? And of course, dara naman sa may Quinto Distrito, nagapamati ka mo mga ka-K5 via K5 News FM Sara Iloilo. Kaupod natin sa technical side, K5 Hernan Flores. By my side, let's take the Herman. Sino na yan sa Hernan na yan? Si Herman Flores, yun na last name yan, no? And of course, there is a master control. Kapod naton si K5 Andre Friend La Pastora. Sa 2026 single sa gihapon, wala po now. Yung itain na gani, Sir RV Chris Casares. Advance Happy New Year. Adra sa kay Ma'am Noemi Dolor Bartolo. Good morning, gidra sa inyo tanana. And of course, subong nga aga, may pila naman kita pag-istoryahan ng mga balita. Say that you love me. Kag topiko, dariya sa aton sa ringa pagpangalagad mga ka-K5. Kag sa aton sa ringa headlines.
Masobra 7,000 kapalupok nga unlabeled. Amo man no mga bogang na confiscate diri sa Western Visayas. Gin-dispose ang Police Regional Office kon PRO6. Mas stricto na subong ang aton siri nga mga kapulisan sa labeling no sa saning mga tawag na ng mga firecrackers ang mga KK5. For your safety man na so far subong amat-amat naman nga madamo ang nagabakal sa pila ka mga balaligyaan sang palupok. Ang mga authorized kag designated areas naton selling areas sang mga palupok mga K5 diri sa syudad sang Iloilo. Dira sa may C1 Road sa distrito sang Arevalo, dira sa may Muliluni, sa city proper, and of course dira man ha sa may area sang Buhang Haro, Iloilo City. And of course sa other areas sa Western Visayas, may madamo pa gid no. So ang mga boga man ni gina-confiscate man ni sang aton sa ring nga kapulisan o kag ginaguba o kon dispose nila mga KK5 amuning mga palupok ng mga unlabeled no. Ang kulang sa labeling or wala gid sang label sa mga KK5 naton. So sa mga manugbaligya man dira, you have to comply man sa ginaset nga mga requirements or sa mga gina-require dira sa inyo no so aton sa nga mga otoridad okay para man na sa safety sang tanan. Safety ninyo bilang mga manugbaligya dira sa inyo nga mga pwesto and of course no safety man sa mga manugbakal ninyo or bumalakal ninyo. Pero as we've mentioned mga ka-K5, wala diri sang legal nga manufacturer, wala diri sa manufacturer sa bugos nga Western Visayas based sa Department of Trade and Industry o kan DTI Region 6 sa mga palupok. Although balan man naton nga may ibandra sa may area sang Arevalo nga nagahuluhimo-himo mga ka-K5 sa mga lokal dara no sa mga KK5 naton. Kag sa dugang naton nga balita national mga KK5. Naglabot na sa 91 o 91 ang mga fireworks related injuries nga nabalhag sang Department of Health o DOH. Adres why no nga tanawon yung manda inyong mga kabataan kasi dira nagahulo hampang sang boga may palupok kamot dira kag malabot nila sindot-sindutan nila da mga ka-K5 out of curiosity especially sa mga minor de edad kag magagmay pagid yung mga kabataan iban yan nga mga legal ng pangidaron or adults na nagakalukpan pa how much for pa ning mga bata so subong amat-amat nga nagasaka ang numero or kaso sang FWRI. Tibudlay mo na 2026, kulang na tudlo mo, utod na kamot mo, mabulag ka na tungod sa palupok nga na mga ka-K5, nga unsafe derang imo nga paghanda. Nagkagaluoy man kung for example ang mga kabataan mabiktima sa mga ka-K5 naton. Di ba ma'am Nene Artecolo Valeriana? Valeriano sa may barangay Ferrari. Sara na sa shoutout lang sa kay Tita Aida na uuwi siya ngayon mula sa Manila. Safe travels. And of course sa mga ka-K5 naton, istoryahan naton ang update regarding diri no sa kaso sang or sa kamatayon ni former DPWH Undersecretary Catalina Cabral. Ano ba lang latest development or update din mga ka-K5 sa iya sining kamatayon. Good morning kay Sir Bernard Cagod Lastimoso. Inom na kamo dira sang DTX Coffee Mix. Agod nga mag-init-initan dira ang inyo sining kalawas agam pa o samtang pag commercial break kita no. And of course inom kamo man dira sang D3 Bio ang antiviral and antibacterial or may antiviral kag antibacterial components nga human sa virgin coconut oil mga ka-K5 no kag iban pagidara nga mga
healthy organic components siya sa mga ka-K5 nato. Especially subong nga damo na trangkaso, damo na ubo, maayo gini mga patawag na no, pampatay sang kagaw, virus and bacteria sa mga ka-K5. Sarang mabakal sa Klinika de Alternativo Medicine and Wellness Center ni Dr. Amil Itang-un. May mga branches sa Banwasang Miagao, Banwasang Kalinog, and of course dira no sa may syudad sang Pasig, kag diri naman sa may syudad sang Iloilo na hamtang sa Guas or sa kilid sang St. Robert's International, o dira no sa may kilid man no sang Robinson Saharo, Iloilo City. Oras alas 5:08 na sang aga. Standby, magapanumbalik kita diri sa aton nga pagpangalagad. Diri lamang sa programang Sunday Morning News. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika. As the CEO of 5K Broadcasting Network Incorporated, ito ang kampiyon na stasyon, K5 News FM. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Gusto layunin ng nais marating sa bawat busis na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang kampiyon sa news! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM, ito ang radyo ko, may puso. Ako si K5 Eljan Castaño, the Network Operations Manager para sa kampyong estasyon, K5 News FM. Ako si Jean Paul Generoso, ang Human Resource Manager sa 5K Broadcasting Network Incorporated para sa kampyong estasyon, K5 News FM. Ini si K5 Reyes Teja Umalay, halin diri sa City of Love para sa serbisyo publiko kag kalingawan, ang kampyon nga istasyon sa Iloilo, K5 News FM. Gikan din sa Negros Oriental, alang sa kampyon nga estasyon, K5 News FM. Gikan diri sa siyudad sa Bacolod para sa kampyon nga istasyon, K5 News FM. Gikan diri sa Dumaguete City para sa kampyon na istasyon, K5 News FM.
at Tacloban City para ang kampiyon ng istasyon K5 News FM. Sa Northern Negros para sa kampiyon ng istasyon K5 News FM. Sa Kalibo, para sa kampyon ng istasyon K5 News FM. Gikan sa Cagayan de Oro City para sa kampiyon ng istasyon K5 News FM. Halilrigyan sa probinsya kang Antique where the mountains meet the sea para sa kampiyon ng istasyon. This is 95.7 K5 News FM, San Jose de Buenavista, Antique. Sa Rojas City, Capiz, para sa kampiyon ng istasyon K5 News FM. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Balit ng drama, musika at kasiyahan, Walang kinakatakutan sa bawat laban. sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y magpapawaw. Para sa kampiyon ng istasyon K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Gid nga salamat Barangay San Pedro Haro sa inyo mainit nga pagbaton kag pagkinasadya kaupod ang inyong mga ka-K5. Kadungan sang ila pagselebrar sang ila kapistahan. Nagpaula naman ang 88.7 K5 News FM Iloilo sang kalingawan kag papremyo sa KKB. Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Ako na pinangalaki ng kape sa tamo. Bisan noon muna ang away pa nakakahaw sa agad yung magkapdo si Putsan. At siyempre, may araman sa may isip. Sigot na. Tapor, one, gabi ka mga tulog ka mga aso, ha? Hindi ka naman tulog ka mga 1, 2, 3,
Ilog mo. Go. Ilog mo. Saan mo ang last mo naglog ko? News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM, Iloilo. Alas 5:19 na sang aga. Nagapanumbalik kita diri sa aton nga pagpangalagan. Diri lamang sa programang Sunday Morning News. I've got someone. Mga ka-K5 this time, magkuha kita sa ang update from Pag-asa Iloilo. Agad ma-check, no? Kung ano bala ang mangin sitwasyon o kung kondisyon sa aton siring nga panahon. Subo nga adlaw mga ka-K5 kay bala naton may natawag na, no? May mga gapatigayon pa sa gihapon sa mga Christmas parties. Iban pagid, no? Nga mga get-together or gatherings with the family and friends. Mga ka-K5, good morning! Kay Ma'am Ruby Provido Galio. Good morning, K5 Kim. Please greet lang si Regent Sardias ang Suok Arevalo. Siya birthday sumon. Happy birthday. Kapilaya na nga birthday sumon. Watching from Jeddah. Sa mga OFWs dira. Good morning, good morning. Kay Sir or Ma'am. I don't know lang kung Ma'am or Sir. Kay Kahaban Kabiles. Good morning. Sir Ma'am. Sir Bernard Kagod Lastimoso. We're establishing sa aton siring nga connection sa Pag-asa. Mga ka-K5. Ma'am Nene Arteculo Valeriano, good morning. Shoutout lang dito sa Barangay Ferraris. Shoutout ulit kay tita ko Aida. Ma'am Aida, good morning, good morning. Ma'am Cheryl Pating Branya. Sa aton dira nga K5 Iloilo Solid Supporters. Ma'am Micah May Benedicto. Kay Ma'am Ning Elumba. Ma'am Leia Asistido Alarba. And kay Ma'am Antonina Manhaan. Istoryahan man naton karon mga ka-K5 ang nagalapta subong video. Kag nagkalain-lain nga argumento sa mga abogado may kaangtanan ni bala sa cheating issue. Okay, last time nag-viral ni actually do mo nang nakitaan ko nga do super viral gid siya mga ka-K5 in terms of the number of shares, number of interactions and number of reactions sa post mga ka-K5. Kasi makitaan nga tawag na ginhatagan sang isa ka lalaki sang regalo ang iya ginapangaluyagan. Mga ka-K5 nag-unboxing ang babae katapos ginvideohan pa kag makitaan ang iya sining itsura. Tapos mga ka-K5 dito to pag bukas ang babae sang atong Christmas gift ko, no? Mga ka-K5 nakita ang mga screenshots, printed nga mga screenshots ang conversations. Atong screenshots ang halin sa friends ang siring babae kag-send sa nagapangulayag mga ka-K5 nga amo ni si certain Vince.
kag dito gin send sang friend sang babae. Nga accordingly, ti may migo na niyang babae. O tapos ginagamit niya lang ko nuning si Vince o para himuon nga service kag may mag-provide makahatag-hatag sa iyang pagkaon while staying sa Manila. At istoryahan natin karon ng pila ka argumento sa mga abogado, mga ka-K5 regarding this issue. Kaya actually, balaan man natin nga damo sumong sa mga cheating issues. Mga ka-K5. Naka-standby subong sa aton sa ring linya agad maghatag sa update sa panahon. Si Engineer Rolly Cuenca. Engineer Cuenca, Merry Christmas by the way ha. Welcome diri sa programa nga Sunday Morning News. Kaupod mo sa subong nga aga, K5 Kim Kaluyo. Good morning. Yes ma'am, good morning and Merry Christmas man no. Sa karon naman naton latest sa update sa subong adlaw December 28 year 2025. Easterly, so mainit nga hangin din sa dagat Pasipiko nag-epekto sa Visayas, Mindanao kag Palawan. Northeast monsoon or amihan naman nag-epekto sa nabilin nga bahin sa Luzon. Diri sa aton sa Western Visayas, generally magulo-gulomon tudsod sa magulomon naton kalangitan. Ug may mga isolated kita nga mga pagulan-ulan pagpangilat pa nag-uob dala sining easterlies. Kasarangan naton nga hangin di ka naminhan na silangan magadalaing sila sa kasarangan nga mga pagbalod sa aton kadagatan. Forecast temperature naton nga sa 25 to 31 degrees Celsius. Adlaw naton magabutlak alas 6 kag magatuno din siya alas 5:36 karon sa hapon. Nagaman naton latest so the update din di sa Iloilo Pag-asa, Rolly Cuenca. So far sir, fair weather man kita no kag may chances lang of raining probably mga hapon sir no? Yes ma'am, sa pagin ma'am. So expectaron nato no sugod subong adlaw until sa katapusan sa tuig di sa atong extended weather outlook. Generally fair weather kita or maayo ang panahon. Pero sa entrada sir sa aton sa ring January may expected bala kita sir nga mga bagyo nga posible magsulod diri sa aton sir sa PAR sir sa Philippine Area of Responsibility. Based sa aton nga tropical cyclone historical track ma'am no sa bulan sang January may 0 or 1 no so posible isa or wala kita bagyo sa bulan sang January. Sige. Thank you so much Engineer Rolly Cuenca and advance Happy New Year sir from K5 News FM. Yes ma'am, thank you kag advance Happy New Year ma'am. Mga ka-K5 na batian naton ang update from Pag-asa Iloilo with Engineer Rolly Cuenca. So far fair weather. So just like sa mga ma-experience naton tugas ang easterlies alos do tawag na ng mga morning, early morning o kon mga late afternoon na naga-experience kita sa mga pag-ulan-ulan. So far do manipis nang mangani no nga pag-ulan-ulan. So pwede man kamo kagyapon kapadulong sa mga beach. Kung diin madrang luyag ninyo. Pero balon man sa gihapon sa mga kapote, payong, and any protection mga ka-K5 sa aton sa ring nga mga suki nga mga tagpalamati. Sa mga ka-K5 naton, despite nung tawag na Christmas season, sang nagiligad ng mga adlaw, series man sa gihapon, no? Sunod-sunod man sa gihapon ng mga drug by bus operation ang ginpatigayon diriya sa may syudad sa Iloilo. Just like sang December 26, may naaresto diriya sa may area sang Suok, Arevalo, alas 9 sang gabi. Mga ka-K5 ng 18 years old sa isa ka drug by bus operation. Sa riino, nakuhaan siya sang balor 20,400 pesos. Ang suspected shabu. Ti hamakon mo man New Year, ti mo sulod prisuhan. Sa mga ka-K5 naton kag may mga nakitaan kita. May mga information just like dito sa may Banwa sang Gimbal. Natabo maning aksidente sa may barangay Baras, Gimbal, Iloilo around 11 sang gabi, December 26. Dari ang driver sang motor nga si alias John, 25 years old, nga nakabugo na sa multicab sa barangay Baras ang napatay samtang ginabulong sa ospital. That is why man gani nung always naton nga ginaremind ang mga motorista dira nga mangin mahinalungon gid sa dalan sa mga ka-K5 naton.
Ate parehas ni sa iya. Pag iya ni naglapaw ang motor sa dalan sang multicab or nagkadto siya sa linya sang multicab, siya nakabunggo, no? Kag may iban pagid na mga desgrasya, tugas ang iba ni mga nakainom, kay balan man naton with a series of occasions, gatherings or pagtililipon, o iba ni nagainom-inom, naga-shot-shot, upod ang barkada, upod man ang mga kapamilya. That is why nung halong gid. Kag as much as possible mga ka-K5, always gid nga panumdumon, may checklist gid gamos ang ining ginatawag nga blue bagets nga always man nga gin-remind sa Land Transportation Office. Actually nagapadayon man sa gihapon ang ila sining oplan biyaheng ligtas or oplan biyaheng ayos Pasko 2025 sa aton sa nga mga otoridad or sang LTO, wherein intensified ang mga checkpoints sa dalan, ang pag-check sang roadworthiness sa mga di pasahero nga masalakyan or public utility vehicles. Ito syempre amo ni gina-cater sa mga pasahero going sa 5th District, going sa iban nga mga provinces dira sa Ceres Terminal, mga ka-K5 dira sa may Muhon Terminal. Okay, ito syempre gina-prioritize gining safety. Gina-check na isa-isa ang mga bus, mga ka-K5, no? Kung bala safe man siya gyapon magbiyahe, kay bala naman naton may mga incidents before involving ang pila naton ka mga PUVs nga nagkala-disgrasya. So ang driving safety checklist nyo kadining ginatawag nga blow bagets. So inyong brake, no? So dapat insakto ang level sang brake fluid, kag i-check man mga ka-K5 inyo sining brake pads kag gas pedal. Amo man nung inyo sining light o kung suga, dapat nyo man nga i-check ang headlights nyo kung antes ka mo nga magbiyahe. Alam mo yung ginatawag pag ginagani nga tail lights, no? Dabla sa mga motorista dira. O sa oil nyo naman, no? I-check kung insakto ang level sang inyo sining oil mga ka-K5. Pag-i-check nyo man kung may tagas dira. Amo man ng water. Siguraduhon yung puno sang tubig sa mga ka-K5 naton. Kag wala sang tagas man ang radiator. Amo man ang inyo sini nga battery. Dapat wala sang corrosion ang battery. Kag i-check man no mga ka-K5. Makalabot sa metal plates ang electrolyte liquid sinhi. Amo man no sa air or hangin, i-check ang air pressure sang inyo sini nga mga roida. Lakip na ang mga spare tires mga ka-K5. Amo man sa inyo nga gasolina, magbutang ka mo dra, magpagasolina ka mo, magpagas ka mo, o nga may bastante bala no, nga hindi ka mo maalangan sa tungasang dalan, especially kung kagabihon. Check nyo man always ang inyo sini nga engine, kung sa tawag na no, yara sa mayong kondisyon ng inyong makina. And of course, ang inyo man dara nga mga tires. Kung roida dara mga ka-K5, isiguraduhon ninyo na madamol kag hindi pa kalbo. Ano sa nga goma? Ang goma sang inyong roida mga ka-K5 kag dapat mayara gid sang spare tire. And of course, ang inyo man kaugalingon. O hindi maneho nga natuyo. O amo gid na tawag na no. May iban may mga aksidente gid nga kung kaisa rason nila tinatuyo, napiyungan. O sa mga ka-K5 naton, take for example, nagpulaw-pulaw ka. Oy, pahuway lang isa igad sang dalan nga balan mo bala nga safe ikaw mga ka-K5. Kag hindi ka gid mag-inom. Before nga mag-drive mga ka-K5. Kag kung mas maayo na may alternate ka blan or may mabulos na lang sa imo, especially kung long drive sina no. Okay, balan man naton nga iba ni gatabok pagimaras, yakadto paakla ng mga magpamilya, alindriya sa Iloilo agod nga magbulo bakasyon sa mga ka-K5 naton. So dapat nga halong-halong gid ha. O dumdumon ninyo may mga nagahulat pa nga mga family members. O sa inyo tagsa ka mga puluyan mga ka-K5. An update lang diri no sa kaso or sa kamatayon ni Catalina Cabral.
O, debla last time, no? Damo sa nag-question. O, debla sa iya sa nga identity kung si Cabral Gedman bala ang nahulog kag nasapuan nga unconscious kag sa uli gindeclare nga dead on arrival sa ospital. O, dito sa may Cannon Road. O, mga ka-K5. May mga nagagwa subong nga mga litrato. Kaya pala nakitaan to, no? Ang suksok ya is Crocs, mga ka-K5. Dadamo nagahambal nga former DPWH Undersecretary, magasuksok siya sang Crocs. Pero may mga nag-surface subong nga mga litrato sa social media probably from her colleagues kag sa mga malapit man sa iya. Na mahilig man gid siya magsuksok sang amo ni nga sahi sang tawag na sang Crocs nga ni mga ka-K5. Sang chinelas nga ni. Kag subong may bag-o nga dashcam video nga nakuha ang National Bureau of Investigation o kun NBI. Sariin makitaan mga ka-K5 ang probably posible nga last moments yan, no? Mga ka-K5 dire sa may area o sang Cannon Road sa Benguet sa mga ka-K5 daton. O debla una nga mga videos ara pa siya sa concrete barriers. Pero during that time sa CCTV mga December 18 last 3 ang hapon, nakitaan siya nga nagapungko na siya, nagpanaog na siya sa concrete barriers. Ara na siya sa tunga in between sang duha tanan ka mga concrete barriers mga ka-K5. Pero damo sa gihapon sa mga palamangkutanon. Regarding diri sa iya sining kamatayon mga ka-K5. Ang isa ka forensic expert ginlista sinino ang pila ka mga lapses sa kaso sang kamatayon ni former DPWH Undersecretary Catalina Cabral. Samtang ang mga otoridad ang gin-pronounce na, no, nga ang kamatayon ni Maria Catalina Cabral, former DPWH Undersecretary, ang tungod sa suicide kung pag-utas ang iya kaugalingon kabuhi. Si forensic pathologist Raquel Fortune ang ginlista ang pila ka mga lapses na nakitaan sinino sa pag-handle sang mga forensic investigators sa sining nga kaso, from the custody sang pagkustudiya sa mga personal belongings or kagamitan sang biktima at tubtob sa pagpatigayon sang autopsy. Kung madumduman mga ka-K5, si former Undersecretary Catalina Cabral, siya sana sa mga key figures o dako nga personalidad, no? Diri sa sining corruption scandal, in particular sa mga flood control anomalies, mga ka-K5 sa subong nga administrasyon. Gina-question subong mga ka-K5 ni lakip sa gin-question ni Fortune, which is the forensic pathologist. Ang pronouncement, no, ni Interior Secretary John Vic Remulla sa December 20 nga si Cabral na patay tungod sa blunt force trauma ang consistent tungod sa pagkahulog mga ka-K5 base, no, sa initial autopsy reports. Bangod, according dire kay Fortune, nga during that time, ang biktima ang wala pa nag-undergo sang full autopsy. So, gin-question niya nga, nagpagwa gilayon sang pronouncement si DILG Secretary John Vic Remulla. Kag according dire kay Fortune, nga they're saying blunt force trauma, of course, nahulog siya. Pero wala ni siya kuno ya nagasabat sang tanan. Mga ka-K5, according dire kay Fortune. Okay, accordingly, may mga naghahambal mga ka-K5 nga napatay na siya nga daan before siya ginhaboy dira or ginbutang ang iyang lawas sa mga ka-K5 naton.
Kag according pa dire kay Fortune nga ang autopsy ang dapat mangin mandatory. O kag ang family really cannot say no sa mga K5 naton. Pero tungod mga K5 nga diri kita sa Pilipinas, optional siya sa mga K5 naton. Pero according dire kay Fortune mga K5 nga according sa pamilya, tinag-sign sila o nagpirma sila sang waiver. Pero nga ang may ara kuno yung sang waiver sa mga K5 naton. Kag subong ginadudahan man no kung matuod ang nagalaptang mga files accordingly or Cabral files gikan mga K5 sa kay Batangas Representative Leandro Leviste. Actually nagpagwa man rin no sang pahayag ang Malacanang maikang tanan no sa accordingly mga dokumento from Cabral, kon DPWH Undersecretary Cabral. Kagin pagwa no ni Leviste. Sa diin no na makitaan ang mga allocations sang DPWH kada tawag na no kada distrito. Kag nagkalain-lain yung mga areas diri sa may pungsod Pilipinas from year 2023 to 2026. Sa diin, no, may information nga sa Western Visayas ang may pinakadako nga allocables ang dira no sa may province of Antique. Sa mga K5 naton. Oras, goodbye the way, good morning kay Kim Ariazon Flora nga nagapamatigid sa aton nga pagpangalagad. Ma'am Aisha Amal, Nelo Leo Patente, good morning. Nagapangapin ako no. Si Sir Nelo Leo, Jesse James Garvilias, Merry Christmas and a happy birthday kay Jerry Garvilias, kag Jesse Garvilias Jr. sa Mansaya Lapus, Ma'am Erlina Talar Magolas, dara sa may greet lang ang iya sa nga bana nga si Sir Noel Goles sa may Telecom Compound sa Barangay Quintinsala sa Haro, Iloilo City mga K5. Kung nadumduman mga K5 ang ginpost ni Leveste, no? O ni Batangas Representative Leandro Legarda Levigiste. Kaya sa nga Facebook page nga ang nangin allocation sa Department of Public Works and Highways and DPWH projects sa bugos nga Pilipinas no is around 3.5 trillion pesos. Which corresponds mga K5 sa 130,000 pesos per family. And across 2023 to 2026, lakip na no sa House version sang proposed 2026 national budget. Ang dako nga allocation sa regional basis, open basis ang nagkadto sa Central Luzon ngayara sa 406.9 billion pesos. Kinasundan sang Region 4A or Calabarzon ngayara sa 341.8 billion pesos. And then Bicol region with over 272.3 billion pesos. Yari naman no ang tawag na ang ining in terms of sa mga rehiyon tanan diri sa pungsod Pilipinas. In order ni siya no from largest to smallest allocation sa mga K5 naton. Una diri is National Capital Region with 231.4 billion pesos. Ang Eastern Visayas nga
Sunod with 214.3 billion pesos. Northern Mindanao with 214.1 billion pesos. Region 4B or Mimaropa with 202.9 billion pesos. Ilocos Region with 188.6 billion pesos. Cagayan Valley with over 178.3 billion pesos. Central Visayas with 177.2 billion pesos. Davao Region with 169.2 billion pesos. And Caraga Region with over 149.1 billion pesos. Cordillera Administrative Region o CONCAR with 119.9 billion pesos. Ang Western Visayas may allocation nga 111.8 billion pesos. Soxargen with 109.7 billion pesos. Zamboanga Peninsula with 93.94 billion pesos. Negros Island Region with 91.82 billion pesos. Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao Conbarm with 28.48 billion pesos mga KK5. Mayara man sa mga unprogrammed appropriations nga nagabalor sang 213.8 billion pesos from 2023 to 2024. According dire kay Leviste, ang nga data ang gin-provide sang Department of Public Works and Highways second DPWH nga may approval ni Secretary Vince Dizon ang kadungan sang ila sini nga pag-compile sang budget data. Kag according dire kay Leviste, nganing naga-match sa fiscal year 2023 to 2025 nga GAA summary sa mga KK5 naton, which is kabahin man no sang iya sini nga Facebook post. Kaya accordingly, nag-provide man siya sang response or sa diin, no, ang DPWH ang nagsabat sa request during the budget deliberations kag ang mga files from the office of the late Undersecretary Cabral. And according diri sa kay Leveste, sa tanan nga mga naga-question sa sining mga listahan, mas maayong ipamangkuton si Secretary Vince Dizon o kunang DPWH to confirm this 3.5 trillion pesos nga budget distribution figures sa mga KK5 nato. Oras, alas 5:45 na sang aga. Mag-commercial break kita, anay, ha? By the way, good morning kay Sir Maki Kenoveva from Pitugo, Pototan. Sir Dino Takayon Deloria. Idol Kima, ayad nga aga, patamyaw lang sa mga taga-Duran, Dumalag, Capiz. Nagapamati na sa K5 kay Ma'am Anhilo de Monteverde. Ma'am Aisha Amal. Kim Ariazon Flora. Nagapamati dira sa may Sambagharo. Adraya man sa may areas ng Alalasan, Lapuz, the city proper, and other areas pagida. Mga KK5. Tirong kamadres ang may TC ang alkaline-based nga vitamin C, agad ang lawas resistensya do good permi. And of course, sa mga tatay mandara, sa may mga magbugat ng mga trabaho, tirong kamo sang extend food supplement, agad nga mapag-unang inyong lawas sa pagtulod, paghakwat sang or pagkarga sa ranan nga mga mabugat ng mga obligasyon ninyo dira. Sir Nunito Sumbong sang Barangay Baldosa Zone 3 nagapamatigid sa aton sa ring nga pagpangalagad. And of course, kung wala na kamasang gana magrumansa sa inyong mga asawa, pwede gining extend food supplement sarang mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Amelie Itang Uy kag sa mga malapit nga butika sa inyo lugar. Oras, alas 5:46 na sang aga. Standby, magapanumbalik kita sa last portion sa aton nga pagpangalagan sa programa Sunday Morning News. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, sa kapagtilaw sa gihapon ng ibabaw, ano man ang kabudlay, importante nag-aulog danay. May iwang mga
magatuhaw sa tagsa kapagbudaw at lang na panumdumon may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema, magkamon kag maglubog sa bagunga paglaon. Wala sa maya ay bisan nanuman kabudlay, wala sa maya ay bisan nanuman kadugay. 2016, sa nangyayaryado ako ni Dr. Milbuy. Before ko na Mexico, almost a decade ago, nag-desakto ako sa clear na plan sa life ko. Dari ko na-grow, dari ko na-achieve ang mga patay na gusto ko, dari ko na-achieve ang comfortable life. Dahil wala actually sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagpapasis ako is ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay magpila sa tao na nagsalit sa ako. Panghihinaan, magaluya lang, pero tuloy lang. Magpapadayon sa laban. Yes, wala pa yan. Ubot nga magkaptanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan na sa kalipay. Wala sa maya ay bisan anuman kabudlay, wala sa maya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si Kati5 Manilin Abarawan o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 na tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Milbuy. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung atay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakong na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apan, nagpasalid ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala din ako sa may matunan. Tugtog isa kaadlaw na bayuhan ang tanan ng pagpangabudlay sa sakripisyo tag dedikasyon. Naging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadalagan, naging pangabuyuhan ko. Salamat gid Dr. Milbuy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nangin maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nangin isa kahaligi sang amon kadalagan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamilig nga handurawan. Kita, padayon nga mga hugpong, bangod wala sang payaay, bisan, anuman na Handa magpalangga, servisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-ibong sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Milbuy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019
mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan, and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy, no, nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang akon nga pag-work sa K5 News FM, no, tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi, and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner, no, na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Doc Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nagkontak ako. News FM. K5. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Oras alas 5:03 na sa aga. It's December 28, 2025. Nagapanumbalik kita sa last portion sa aton siring pagpangalagad sa programang Sunday Morning News. Dahil lamang sa K5 News FM Iloilo. This time, makuha kita sa mga balita and information situational report ni K5 Karen Badilla sa Patron. Mga K5. We're establishing sa aton siring connection. Agad mahibaluan, no, kung anong mga produkto subong ang monitor, plastada subong, no, sa mga balaligaan, sa mga prutas, kag sa mga dalanon naton riya sa may syudad sang Iloilo. And in terms of the weather, kung ano bala subong, no, nagaulan-ulan, sagwa sa mga K5 naton. May tawag na bala, prepare na balang inyo sa nga 13 fruits. Okay na bala kalabanan, no, sa mga pamilya nga Pilipino. Unaanad yun na yung may rounded nga mga fruits sa ilatag sa ka mga lamesa. And it's something nagatawag na naga-claim sang abundance sa tagsa ka mga panimalay, Ma'am Angelo de Monteverde. This time naka-standby sa aton sa ringa linya si K5 Karen Badilla sa Patrol. K5 News FM. Kampiyon Report. K5 Karen, good morning! K5 Kim, yung kasi mo ko sa aton nga mga tagpalamati sa subong mahulotugnaw, no, ang aton nga kaagahon matapos nga nagtupa ang pag-ulan diriya sa syudad sang Iloilo. Pero sa subong medyo naghulaw-hulaw K5 Kim, pero ang aton nga dalanon syempre kay bangod nga nagulan mahulodanlog K5 Kim. Kag first time ni sa subong paglibot-libot naton sa kada Domingo sang kaagahon K5 Kim, no, nga matawhay kag malinong sa mga ilimnan dito sa may ICC grounds K5 Kim sa Barangay San Rafael sa distrito sa Mandurriao kay sa sa kada libot naton sa kung Domingo sang kaagahon damo ginada sa mga naga-night out, pero sa subong close na K5 Kim kag wala sang may naga-night out sa kaina sa paglabay naton dito sa nasambitan nga area kasunod man ni sa nagluntad nga kinagamo sang nanliligad nga inadlaw kadungan man sang Misa de Aguinaldo nga ginapatigayon K5 Kim ti sa subong matawhay kag malinong sa nasambitan niya nga areas K5 Kim. Probably ni K5 Kati sa upod anay nila ang ila sa nga mga barkada na damo subong sa mga okasyon abi pinamilya kag menarkada or basi kalabanan nagpauli ka K5 ka. Okay, ti kalabanan maningadaan K5 Kim kung magpamangkot tabla sa aton ng mga kapulisan or sa mga may magluntad abi nga rambol no. Ang kalabanan sa mga involved hindi man mga taga city K5 Kim halos tanan diri sa ila mga pangayaw. Hindi kalabanan nagpauli yung mga dungol iba. Ang ginatawag na nga feeling main character ang iba nga mga ang iba nga mga isog-isog yun pero tawag na no K5 ka nakita naton sa Laragway ni mo dira sa may lapas sa market. Kamusta na dirang sitwasyon no namin kay tawag na no ang clear na dirang dalan lapad na kag makitaan mo gid. Oo, amat-amat na ni K5 Kim nga ginapanghimos ang tanan no nga mga kiosk nga ginpang plastar sang nanliligad pang mga tinuig kay bangod man ni sa paglimpyo or pagkayo bala
or pag-renovate sa La Paz Public Market. Sa subong ang halos tanan K5 Kim ara na dito sa may sulod sang public market ang kalabanan, ang mga kapihan, mga kalanaan kung hindi ka magsarado ara sa second floor K5 Kim. No? Actually wala pa kita sulod gid sa public market sang La Paz K5 Kim. Pero taga-lapas ka gani, no? Oo, dalalapit lang man na gani balay ko. Oo, amo na kung kaisamo ko nin pang layo dira pang tarason mo. Amo gani. Pero sige lang makasulod gid ta sa maninda ka gid karon. Ang balon mo si mama mo K5 ka nga ko ni paninda. Amo gani. Cancel danay sa may terminal market. Sa La Pasta. Sa La Pasta. Oo, ano kano love your place. Love your place. Pero so far no dami kay makitaan mo ged nga tawag na noon matawhay balang dalan do 2 lanes na siya dira ka K5 ka or 3 pila ka lane na daang gin clear. Ang sa Mayle, kay sa kumadumduman kay 5 Kim do isa lang na namin mong alagyan. Alagyan. Do one way lang na kay 5 Kim mo kay kung sang madumduman ang sa tubang ginada bala sang La Paz Public Market nga going sa may haro ang direksyon. Dira na nagaagi ang La Paz paliko dada sa may rotonda ti pag going pa city proper. Ang haro naman ti dira man nagaliko going sa Haro District naman kay 5 Kim. Pero hindi maagyan naka K5 ka or so far hindi pa man. Kung private ka, kung need mo man mag-shortcut, pwede. Pero sa mga public, hindi pa negative pa kay 5 Kim. Kasi may mga ginapang, may mga ginapang backlash pa. So probably basi by within this week matapos man naka K5 Karen. So mayo man na ang so far dito sila mas safe and secured na kay tawag na no malapad ang ilang nga atop dira ang covered ang ila sa nga lugar. So far kay 5 Karen, kamusta naman sitwasyon sa mga simbahan naton sa syudad sang Iloilo? Kung sa simbahan naman, kung sa nanliligad, tama kadamo sa mga lamharon ang naga-attend sang misa sa subong K5 Kim, do ilisipon na lang ang nagagadto sa simbahan sa subong yang nga kaagahon. Kay nagligad may misa di Aguinaldo pero subong niya tinatapos na pero ang iba ni mga regular tawag na church goers na lang. Yes. Pero kay 5 ka ilayo na lang nato no. Iwas na nga balita nagpatigayon sang disposal ang PRO6. Kamusta ka kay 5 Karen? Ano kadamuon sa mga gin-dispose nga mga unlabeled nga mga firecrackers? Naglabot ni K5 Kim sa 7,336 ka prohibited nga firecrackers kag pyrotechnic devices ang ginpang dispose dito ya sa may Police Regional Office 6. Lakip na dire ang or separate no, pero ang lakip man sa maginpang guba ang 81 ka buga K5 Kim kung sa diin halin ini sa mga na-confiscate sang aton nga kapulisan sa bugos na ni nga Western Visayas kag may estimated total value ini nga 101,861 pesos. 101,861 pesos kag suno diri sa kay Police Lieutenant Homero Sentinta ang assistant chief no sa Regional Civil Security Unit o kon RCSU 6 K5 Kim ngati ang ila diri nga unit ang may pinakamadamo nga na-confiscate nga naglabot sa 4,980 ka firecrackers. 4,980 ka firecrackers ginasundan ini sang Iloilo City Police Office nga may 1,254 kag isa ka boga. Nagapangatlo ang Iloilo Police Provincial Office. Iloilo Police Provincial Office nga may 710 ka firecrackers kag may 30 ka buga. Then ang 12 naman 12 ka firecrackers kag 37 sa boga sa Aklan Police Provincial Office. 13 ang boga sa Capiz Police Provincial Office kag 380 ka prohibited firecrackers ang na-confiscate sa Guimaras Police Provincial Office K5 Kim.
So, kalabanan, no? Ginastiktuhan gid subong K5 Karen ang ining paggamit sa boga ka K5 ka. So, ginagamitan, no? Ginapalapak, yun yung boga ka K5 Karen. Yes, correct. K5 Kim, no? Kung then ang ining mga firecrackers, ginabasa ini sang tubig. Amo na nga kahapon, may ara sang presensya sang apon nga katapos ang Bureau of Fire Protection, K5 Kim. Kung may baluan, nga ang mga firecrackers ni K5 Kim, nga ginpang confiscate nila, ang mga unlabeled bala, then ang mga wala nakapasar sa standards. Kaya dapat ang firecrackers ni K5 Kim, according sa RCSU, hindi ini overweight or oversized wala dapat sang more than 0.2 grams nga explosive content o kung masobra sa 1/3 nga teaspoon K5 Kim. So bali sa mga balaligyaan manikalabanan ka K5 ka na confiscates? Yes, halos tanan sa mga baligyaan kay tinang surprise inspection ni ini ang aton nga kapulisan sa mga sa mga nagabaligya sang firecrackers dito pag-check nila kay 5 Kim damo sila sa may mga nakita nga mga palupok nga hindi wala sang label kay 5 Kim, no? Then halos tanan sa mga boga or tanan gid gani nga boga kay 5 Kim na ano naman yan na pang-confiscate naman isang nagkalain-lain nga police station sa community kay 5 Kim. Sige kay 5 Karen, at tawag na subong nga mga produkto ang na-monitor sa aton sa Patrol. Sa subong ang mga prutas, syempre amo ni subong ang ginakuha no sang aton nga mga kauturan. Ang sa imlang man gyapon kay 5 Kim ang mga presyohanay, ang apple 300 for or 3 for baka nga gin pamahalan mo gin na ha. 3 for 100. 3 for 100 kay 5 Kim same man na sa pears kag sa orange, no? Kag sa ang ponkan. At syempre ano ni siya ang 3 for 100 man. Ang orange kay 5 Kim or ining dako gid bala mga tag niya mga 35 to 40 pesos kag ang grapes tag 200 or tag 200 ang kilo. Ang melon tag 60 same man sa pakwan kay 5 Kim. Pero ikaw ya kay 5 ka naga 13 fruits ka man? Oo, kay na kinaandan na kay 5 Kim eh. Pero kompleto ang 13 subong sa imo. Pero gabakal ka man ubas ka kay 5 ka gagakaon mo sa dalom sang lamisa kon New Year? Hindi man sa KJ pero do ka binuki na iya. Nga. Wala ka nagapati na. Kaya balila ko noon magkaon kasi na maabot ang imong makalab life ikaw subong nga tuig. Kay 5 ka. Way ako dira gapati kay damo naman ko sa may nakaon nga ubas si Wayman. Garing basi kulang to ka kay 5 ka bas or basi sobrahan. Naglapaw si mo. Okay, dapat kuno 12, kuno kabilog lang mo sa dalom ka may isa itawag na. Kanoon mo dululungan. Ambal ka doktor, hindi kuno nami magpatama kaon sang grapes kay ti matamis. Wala mo na kung diabetic kay. Kung kataas na sugar mo. Sige importante. Pero ano imo nga New Year's resolution ka kay 5 Karen? Mabalik gid ko guro. Ang ako nga New Year's resolution, gid ko guro, mabalik ako sa akon nga kausa para sa akon nga lawas. Kaya hindi gid nabi ang nakitaan ko kagapon nga numero kay 5 Kim. Balik Alindog program. Amo na ya balik Alindog program 2026. So dapat join ka naman sa fun run ka kay 5 Karen pagkatapos mo out na join to pagkahapon. Or pagkagabi pwede gin na or learn sa mga new hobbies. May basi dito ka pa makakilala sang mahilig man magdulo-dalaga. Budlay na ang mahilig magdalagan, malagas ta ko niya. Kag mahilig magpalagyo sa responsibilidad. Pero pwede man mag-gym ikaw kay 5 Karen. Kung gusto mo mag-gym, damo mo na sa mga maskulado. Kay 5 ka, gusto mo maskulado, ha? Ang katamtaman. Hindi kasama bulubuyon. Nami man, pero ang gamay-gamay lang bala.
Hindi kita tamaan. From bali Ma'am Ning Ilumba ko, no? I don't think so. Wala siya nagapati parte sa grapes. God's will ang tawag sina. Hindi na paswerte paagi sa fruits. Kung para siya sa imo, para siya sa imo. Pero kung hindi yun na ka kay 5 Karen. Di ba, no? O, bisan nga ni iban ka kay 5 ka, bisan naglabot na sa pulo, katuig gila relasyon. Wala man sila gyapon ganito na. Oo. O, kagdamo ko kilala sa mga tuig ang mga long-term relationships, pero wala kay ngagaw para sa New Year. Naga-end sila sa sa pagpamangkot kag sa pag-ayo sang one last hug. Yeah. Abalaan mo na. Pero kung ikaw, abi, ka kay 5 ka, nangayo ka man sang one last hug. Ay, wala. Tako niya nga mamuamo pa na mansos. Pero bali, pero mo nagambal, hindi ko no hug na pangayo yato mo. Ano pa, no? Ang kirang lanon, wala sang extend daw. O, pare base, maamo ya pa, matame ya pa ka kay 5 Karen. Pero anong imo nga point of view ka kay 5 Karen in terms of exposing sa mga nagapangluib nga mga partners or mga babae man or lalaki sa social media ka kay 5 ka? Have you ever experienced nga ma-expo or nang-expose ka kay 5 Karen? Or what's your thought about this? Kay damo subong argumento sa mga abogado, abi mo. Kay damo nagambal nga pwede gid balikan ang lalaki, kay gin pakahuyan niya, no? Or gin pahuyan niya ang babae. Or otherwise, pag yun, sa babae naman ka kay 5 Karen, nga morality, tawag na, no? Morality, wala, hindi katanggap-tanggap or hindi naman baton ang pagpangluib kay 5 ka. Do parehas lang man to silang may sala kay tiyang bayi to nag-cheat sila kigin pakahuyan niya public ang babayi ti may ara sa subong daan may data privacy act kita kay cyber libel. Oo, cyber libel ti makaso kung sa mo na no need pakahuyan may karma. Digital ang karma kay 5 Karen. Wala nang inimo mo sa isa ka tawo, babalik mo na sa imo. Sobra-sobra pa. Oo. Amo sa bisan sa mga relationship man, no? For example, kung paano mo nakuha ang isa ka tawo, that's the way man nga amo man siya mabawion sa imo or kuwaon sa iba niya tao sa imo. Especially nga may naagrabyado ka mga balatsyagon. Hey! Abra mo na. Kung hindi ka mo para sa isa kag isa, hindi gid ka mo para sa isa kag isa. Move on and move forward. Damo sang mas mas nagakadapat nga tawo para sa imo. Kag tawag na, no, kung sa dagat pa, damo pa sang iba niya mga isda. Isda, yes. Oo. Diba, Sir Danny Labrador and Sir Benny Hermano. Sige kay 5 Karen, thank you so much sa imo sa nga report. Kag sitwasyon dira sa may patrol kay 5 Karen. Ang ini nga balita ang ginadulong sa inyo sa Klinika DTX Coffee Mix, ang Klinika de Alternativo Medicina ni Doc Ramel Uy. Upod sa patrol, si K5 Jason Talaron, ini naman si K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga balita, serbisyo publiko kay Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Good morning kay Sir Dino Takayon Del Horia. Sa mga taga-Duran Dumalag, Ma'am Aisha Ahmad, Sir Robert Legaspi, Sir Nonito Sumbong, Sir Pedro Morit Escamos. Great lang dira si JNMES sa Drama and Lyre Corp competition na nag-champion sila. Dira man kay Sir Danny Labrador, Kaming Elumba, ang balya wala na contentment sa relationship. A strong relationship can grow in the season of love, understanding, trust, and respect. Sir Benny Hermano, ako nag-general laboratory test, top scorer results. Balda naman, ano naman ang results, sir? Diabetic, high blood, kung dara nga balatian. Thank you so much, Gid, sa mga K5 naton. Magasunod na ang Sunday morning newscast. Kaupon nyo sa gihapon, K5 Kim Montaño Caluyo and K5 Aaron Lloyd Balala Refoyo. Sa aton siya nga Master Control, K5 Andre Fred La Pastora. Sir Angelo Celeste, good morning. Sa may Aldeguer. Kaga ko naman si K5 Kim Montaño Caluyo para sa Kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino.
The official overall number 1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Gabasa na naman bala ang imo. Ay, gabasa na naman. Oo talaga, kabasa-basa na gani. Kabaho-baho pa. Always nagabasa, kag nagabaho ang kilikili. Mag Clinica Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Clinica Deo Fresh. Nagabasa na naman balaga. Lain naman na ya. Amo na ang basa na gusto ko. Clinica Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. DTX Beauty Soap. Ako si Ronald, isa ka sales rep. Una, magid ako sa akong body odor. Huya na ako magatubang sa akong mga customers. Pero subong, sadya na gid ako sa budig sang DTX Beauty Soap. Kag naghamis ka nagputi gid akong nga panit. Salamat gid sa DTX Beauty Soap. DTX Beauty Soap. Mabakas sa mga butika. Extend Food Supplement for Men. Ako si Juni, taga Bacolod. Kapasalamat gid ko sa Extend Food Supplement for Men. Kay dako gid ang nabulig sini sa akon nga sex life. Always gid satisfied ang partner ko sa akon serbisyo sa iya. Madamo gid nga salamat sa Extend Food Supplement for Men. Extend Food Supplement for Men. Mataas pala ang imo blood sugar. DTX 500. Ikaw pala ang may diabetes. DTX 500. Ang DTX 500 ang may powerful compounds. Yan ang kapanupo kag kontrolar sa imo blood sugar. DTX 500. Masaligan. Effective. DTX 500. D3 Bio with Physio. Ako si Jay, taas akong sugar. Pilas ko, dugay mag-ayo. Pero sa nagtumagos ang D3 Bio, ang pilas ko, dasig na lang mag-ayo. D3 Bio. Ang D3 yung may Physio. Ang Physio yung may D3. D3 Bio. Mabakal sa mga butika. D3 Bio. D3 Bio. Ako si Karen, kadamo gid sang akon hair fall, indi manami ang akon nga kutis. Nagtry ako tumar sang D3 Bio, kag naghining akon buhok, kag nagkinis ang akon kutis. D3 Bio. Ang D3 yung may Physio. Ang Physio yung may D3. Mabakal sa mga butika. D3 Bio. Ako si Kenneth, isa ka ESL online teacher. Diagnose ako nga may kidney stone. Dako gid ang nabulig sang D3 Bio sa akon matapos ang duha ka bulan niya pagtumar. Natunaw gid ang bato. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may Physio. Ang Physio yung may D3. Mabakal sa mga butika. Para sa matino nga dugo. DTX 500. Para sa healthy nga tayo. DTX 500. Ang DTX 500. Ang may mataas nga antioxidant. Nga amo naman ang nagatinlo sa imo atay. Basta tinlo ang atay. Happy kanunay. DTX 500. Masaligan. Epektibo. DTX 500. Mahigko bala ang imo dugo. DTX 500. Masamit ka bala gina-allergy. DTX 500. Ang DTX 500. Ang nagatinlo sa imo mahigko nga dugo. Nga sa masami, amo naman ang ginahalinas sa mga nagkalaylay nga allergy. DTX 500. Masaligan. DTX 500. DTX Coffee Mix. Ako si Rick Vista nga isa ka negosyante. Ako di magpapilin nga alerto, DTX Coffee Mix ang ginainom ko. Gani sa mga amigo ko da nga mga negosyante, DTX Coffee Mix na kamo. DTX Coffee Mix, mga pinata. DTX Coffee Mix. Mabaka mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Rico. Sang una, hindi ko gid masawa ng pagpangapi bangod apektado gidayon ng akon tulog. Habang ang DTX Coffee Mix, mamuok gyapon ng akon tulog. Subong aga kaghapon na ako ko magpangapi sang DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabaka mga butika. Malibayon nga Pasko, kag mahamungayaon nga bag-ong tuig. Greetings from Police Captain Benji Dicen, Officer in Charge, Iloilo City Police Station 6. Pasko, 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 Pasko na naman muli. Tanging araw na ating pinakamimiti. Mighty C, Alkaline nga Vitamin C. Si Jay, ang una yan, niwang-niwang sa ako. Wala gid ko gana magkaon. Kag sagay lang ko ubo, hilana. Insulayan ko pa ang Mighty C. Kag 1 capsule, 3 times. After 1 week, namin gid ang akong nga pamilya. Salamat sa Mighty C. Mighty C. Mabaka mga butika. Mighty C, Alkaline nga Vitamin C. Ako si Rosita, may dyspnea ako. May nag-recommend ang Mighty C Alkaline Vitamin C. Maintain ko ini for 3 months. 1 capsule 3 times a day. Basta subong kung magabot ako menstruation. Wala gid ako makabatsyag sang sakit. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Masakit ang tiyan, masami na budlayan sa pag-ariya, Mags4 Biotics ka! May fortified probiotics nga nagabulig sa pagbalik sang maayong nga digestion sa Spore Biotics. Kadalhay ang pag-ariya! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! The official overall number 1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7.
Pilipinas, oras sa K5 News FM Iloilo. Alas 6:17 na sang aga. Pilipinas, maayong aga! Welcome na sa Sunday Morning Newscast. Desyembre 28, tuig 2025. Mga ka-K5 sa lang kita mabatian sa 88.7 sa inyo tag sa mga FM dial. Makita mabatian makita worldwide. Pinagi sa ating official Facebook page ng K5 News FM Iloilo 88.7. Kami ang inyong mga tagbalita, ako ang inyong alagan. Inisi ka K5, Kim Montaño Caluyo. Kaga ko naman si ka-K5 Aaron Refoyo. Kag sa headlines, yung gadadulong sa inyo sang kaaluan sang D3 Bio, nahimo sa vitamin D3 kag virgin coconut oil. Sa mga nagabalik-balik ang hilanat ubo kag sipon, magtumar na sang D3 Bio sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Saylo na kita sa aton sa ring mga headline. Una kita sa aton sa ring top story of the day. Top story of the day. ICI pagkatapuson na ang investigasyon sa anomalya sa flood control projects matapos nga mag-resign ang 2 sa 3 tanan ka mga commissioners. Balitang lokal. Sa balita lokal, ICPO, wala sang may na-record nga firecracker-related injuries. Sa sulod sang 25 kaadlaw, subong nga Desyembre. PRO6 Director Brigadier General Ligan ginsekyar ang investigasyon sang Pavia Police Station sa natabo nga pagransak sa GT Town Center. Balitang National. Kag sa aton balita nasyonal, DPWH Secretary Vince Dizon ginpanginwala nga ginhatagan sang authorization ang Cabral files nga nauyatan ni Batangas Representative Lev Viste. Fireworks-related injuries yara na sa karon sa 91 suno sa Department of Health. Balita International. Kag sa aton balita sa luwasang pungsod, Thailand kag Cambodia nagisugot para sa immediate ceasefire matapos ang pila ka semana nga border clash. Sa balitang negosyo, magkatuhay nga hulag sa presyo sang produktong petrolyo, ginalantawantis ang bagong tuig. Balita Sports. Kag sa balita sa patag sang hinampang, Alex Yala kag Jerry Shang naluto sa ila kasumpong sa Macau Tennis Masters Mixed Doubles. Sa balitang entertainment, miyembro sang April Boys Band kasi Jimmy Regino nagtaliwa na. Balita Extra Special. Balitang Extra Special. Kag sa ato naman balitang extra special sa mga selosa nga mga partners dera sa mga ka-K5 naton. Ang korte sa Turkey ginpaboran ng asawa nga nag-file sang divorce batok sa bana nga naga-like sa social media post sang iban nga mga babae. Sino ba lang nakarelate? Mga ka-K5. Kagini nga mga headlines ang ginadulong sa inyo sang kaaluan sang Power Trio sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Itanguy amo ang DTX 500 MyTC kag D3 Bio. Saylo na kita sa detalye sang aton mga balita. Una kita sa aton top story of the day. Top story of the day. Top story of the day.
Pagkatapuso na sang Independent Commission on Infrastructure kan ICI ang mga nabilin sini nga referral sa Office of the Ombudsman angot sa multi-billion nga anomalya sa mga proyekto sa flood control matapos nga magbuya kon mag-resign ang duwa sa 3 ka commissioners sang komisyon. Ginpahayag pa ni ICI Chairperson Andres Reyes sang Biyernes kakasunod sang pag-resign ni Commissioner Rosana Fajardo. Angot sini naka-file na ang ICI sang 8 ka referral kag kaso sa Ombudsman. Wala pa diri nalakip ang mga joint referral sang komisyon sa Department of Public Works and Highways ug DPWH. Ang mga kaso nga ginpadala sa Ombudsman ang nalakipan sa malapit 100 ka mga persona, mga senador, kongresista, mga opisyal kag engineer sang DPWH, mga pribado nga kontratista o kontraktor, kag isa ka nagapungko pa nga commissioner sang Commission on Audit o COA. Kang saylo na magkita sa aton sa ringa balita lokal. Balitang lokal. Wala sang may na-record ang Iloilo City Police Office o ICPO na firework-related incident umalin sang Desyembre 1 tubtob Desyembre 25 tuig 2025. Ini ang base sa naging assessment sang ICPO sa rin ginakalipay inisang kapulisan mangod sa pagko-operate sa mga Ilonggo sa kasuguan angod sa palupok. Padayon naman niya ginapanumduman sang ICPO ng publiko nga mangin mahinalungon sa subong nga holiday season ilabi na nga ginapaabot na ang bag-ong tuig. Ginsikyar ni Police Regional Office 6 o PRO6 Director Brigadier General Josefino Ligan ang daragan sa investigasyon sang Pavia Municipal Police Station sa nabaton o kung sa natabong nga ransak sa GT Town Center sa Barangay Ongka 2 sa taong Disyembre 17 sang kaagahon. Sandig kay Direktor, tinutuyo sa iya inspeksyon na muang himaloon ang operational readiness sang station, cleanliness kag administrative capabilities agud di masiguro nga ang personnel kag resources ang fully prepared para makaresponde sa komunidad. Isa naman sa inalantaw sang direktor ang posible nga entry kag exit points sang 3 ka mga suspect kag ginapatian miyembro sang termite gang nagransak sa money changer kag jewelry shop sa sunod sang mall. Nahibaluan nga ginabanta 30 million pesos nga balor sang alahas kag manabit 1 ka milyon nga cash ang nataban sang mga suspect. Sa kaangot nga balita lokal, nagpatigayon sang case conference ang Police Regional Office kan PRO6. Angot sa natabong nga pagpangransak sa money changer kag jewelry shop sa GT Town Center sa Pavia, Iloilo sa dong Desyembre 17. Ang case conference ang ginpangunahan ni Regional Director Brigadier General Josefino Ligan, kaupo ng Special Investigation Team o kon SIT sang Iloilo Police Provincial Office o kon IPPO. Nahibaluan nga tinutuyo sang pagsinapol among mapasangkad ang coordination, ma-evaluate ang nagapadayon nga investigasyon, kag matumod ang nagakaigo nga tikang agud masiguro nga mahatagan sang resolusyon ang nasambit nga kaso. Ginpasalig naman sang kapulisan sa publiko nga maresolbar ang natabo nga pagpanransak. Amo man ang ginapasalig man nga maaresto ang mga sospek. Ginactivate sang Department of Public Works and Highways sa DPWH Region 6 ang lakbay alalay agud mag-assist sa mga motorista sining holiday season. Angot niri ini ang ginactivate sang Disyembre 24 tubtob Disyembre 26 kag Disyembre 31 tubtob sa Enero 12. Ginapahanumdum naman sa mga motorista nga mangin mahinalungon sa pagmaneho kang mag-obserbar sang road safety measures. Samtang mayroon naman sang lakbay alalay station nga ginpahamtang sa nagkalain-lain nga lugar sa Rehiyon 6. Sa dugang balita, nagpatigayon sang inspeksyon sa mga gindesignar nga display kag selling area sang palupok ang mga personnel sang Iloilo City Fire Station sa pagpanguna ni City Fire Marshal Fire Superintendent Melanie Habawel. Lakip sa ginpadulungan sang personnel ang mga baliligaan sa Buhang Haro kag C1 Road sa distrito sang Arevalo. Kamahin sang Oplan paalala iwas paputok 2025 ang pagpasiguro nga nagakomply sa fire safety standards kag nagasunod sa regulasyon
Sang lokal nga panguluhan ang mga manugbaligya. Ginapahanom daw naman sang talatapan sa publiko nga magbaka lamang sa mga palupok nga may valid nga PS marks kag ICC stickers nga nagapatimaan nga safe ini nga pagagamiton. Nagpatigayon sang blessing and turnover ang okunsang 18 kadugang nga mga light transport vehicles ang Police Regional Office Section ng Piero 6 sa pagpanguna ni Police Brigadier General Josefino Dinigan Disyembre 26, 2025 sa Camp General Martin Teofilo B. Delgado, Fort San Pedro, Iloilo City. Ang mga salakyan ang may kabugusan nga balor nga 26,094,600 pesos kaginpunduhan si darom sang General Appropriations Act o kunang GAA Fiscal Year 2025. Sa nasabit nga seremonya, yan distribute ang mga salakyan sa mga masunod nga provincial police offices. Agad ang pasangkad ang operational capability kag police presence sa inatag sa areas. Among Aklan Police Provincial Office, may arasan 3 ka units. Antique Police Provincial Office, may 2 ka units. Capiz Police Provincial Units, may arasang 4 ka units. Iloilo Police Provincial Office, may arasang 9 ka units. Angot sining ginhatagan man pagtamod ni Ligan nga ang mga dugang nga salakyan ang good ma-enhance ang ina nga police mobility, response time kag visibility, partikular na sa mga malayo nga komunidad kag high traffic areas nga nakakinahanglan gid sang police station. Samtang nasapon nga kung nasapon nga wala na sang kabuhi ang 45 anyos nga lalaki matapos na lumos sa barangay Santo Niño Norte, Arevalo, Iloilo City sa tong Desyembre 26. Kagbase naman sa pamilya sang biktima nga wala naman sila sang plano nga ipa-autopsy ang bangkay. Bangod nga nagapati sila sa nga wala sang foul play. Kung madumduman mga ka-K5 nga base sa panaysayon sang utod sang nasambit nga biktima nga nag-updanay sila sa pag-inom sang iya nga manghod kung sang iya sila nga magulang sang gabi sang Pasko sang December 25. Apang nakitaan pa sila nga nagakamang sa gwasang ilabalay malapit sa subar. Saliin iya pangagin sa way kag ginala sa liwat sa ilasulod sang kwarto. Apang posible nga nalumos na mga ka-K5 santong gabi kag aga na sang nasapuan nga wala na sang kabuhi. Kumbinsido nga wala sang foul play ang misis sang negosyante nga si alias Jovic, 42 anyos, residente sang Dapas Capiz, nga nasapan patay sa suba sa Kopsang Barrio Kalinog alas 8 sa ngaga Disyembre 27. Sino kay Police Major Miles Diron ang hepe sang Kalinog Municipal Police Station Disyembre 24 sa naghalin sa Dapas Capiz si Jovic abang wala ini nakapuli. Sa Disyembre 25, nanawag ang pulis ang Tapas kanay Police Major Diron nga nagapabulig agad niya pangitaon si Jovic. Sa pagpangusisa sang pulis, nakita na motorsiklo sini sa taytay sa Kopsang Poblasyon Kalinog. Sa review ang CCTV, nakita ng isa kalalaki nga nagnumpat sa taytay sa Kundiin na bilin ang motorsiklo kung nakapark. Hindi kitaw ng itsura sa persona, apang anggid ang lawas kay Jovic. Sa ginusisa ang motorsiklo, may ginbilin nga sulat si Jovic. Wala naman sa pilas ang biktima sang nasapan kag posible ini ang nalumos. Dugang pa, wala naman sa pagpamawag sa kabuhi nga nabaton si Jovic base sa pahayag sang misis sini sa pulis. Napatay samtang ginabulong sa ospital ang driver sang motorsiklo nga si alias John John, 25 anyos matapos nakabunggo sa multicab sa barangay Baras Gembal, Iloilo alas 11:30 sang gabi sang tinalikdan nga adlaw. Suno pa kay Police Corporal Carl Francis Boston ang investigador sang Gembal Municipal Police Station. Pakadto kun padulong sa banwa sang Miagaw ang multicab nga ginamaneho naman ni alias Jojo.
49 anyos, residente sang Takas, Miagao. Samtang pakadto naman sa direksyon Patigbawan ang motorsiklo. Base sa CCTV, nakita niya naglapaw ang motorsiklo sa linya kung sa dalan sang multicab. Rason sang aksidente. Nakaangkon sang head injury si Janjan nga driver sang motor. Kag posible na bali ang hawak sa ni bangod sa impact. Angod sa ni gin-release naman si Jojo bangod nga nakitaan nga wala inisang sala. Kag siya na lang ang mapakayos ang iya sa lakyan. Nagsugilano naman ang magtimbang nga kampo kag nakitaan sang pamilya ni Janjan. Ngayara sa husto kung wala sang sala. Ang driver sang multicab nga si alias Jojo. Nakumpiskara masobra 300,000 nga balor sa ginapatian sa Cebu sa isa ka cellphone technician sa drug bypass operation sa Barangay Tabok Suba, Haro, alas 4:05 ng hapon, Disyembre 26. Ang subject, Amoselios Ram, 40 anyos, kag residente sang Barangay Sibonades, Maharo. Suno kay Boris Major Eduardo Sacon Jr., ang hepe sang Iloilo City Police Station 9, nabakla ng subject sang isa ka plastic sa isang ginapatian sa Cebu gamit ng 3,500 pesos ka bypass money. Na-recover ang kabugusan nga 55 gramos ang shabu nga may 374,000 pesos ka market value. Nagpamilibad naman yung maghatag sa komento ang subject kag siya ang pasakan sang kaso sa paglapas sa Republic Act 9165 o ng Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Halin naman sa balita lokal, sa iluhanan naton ang detalye sang aton mga balita nasyonal. Balitang National. Balitang National. Sa nagapangunang balitang nasyonal, ginpanginumala ni Department of Public Works and Highways, second DPWH Secretary Vince Dizon, nga ginatagan sa isang authentication ang anuman nga dokumento nga uyat o kung ginauyatan ni Batangas Representative Leandro Liviste. Suro pa kay Dizon, wala inisang impormasyon angot sa uyat sang kongresista kag wala man sila nakita ang nasambit nga dokumento. Kung madumduman, una nga ginpahayag ni Liviste nga nakuha sila ang iya mga dokumento gikan kay Anay DPWH Undersecretary Maria Catalina Cabral bago ini nga magtaliwan. Dugang pa niya nakahibalo si Dizon angot sa amo nga dokumento nga iya nakuha sang Setyembre. Ginakabig nga resigned o kung nagbiya na sa serbisyo sa Philippine National Police yan ay PNP Chief Nicolas Torre III matapos niya batuno ng posisyon bilang bago nga General Manager sa Metropolitan Manila Development Authority o ng MMDA. Nakasumpa naman si Torre sa iya bago kaposisyon sa nakaligad lamang Biyernes, Disyembre 26. Sa National Police Commission, Napolcom Vice Chairman Rafael Vicente Kalinisan. Ang pagpungkon ni Torre sa MMDA ang nagkakahulugan niya ipso facto resigned o kung otomatiko nga nagbiya sa pwesto niya sa PNP. Ang pagbiya naman ni Torre ang naghatag o kung naghatag dalan. Ako niya maging lubos nga hepe sang PNP si Lieutenant General Jose Melenzo Nartates Jr. kag makuha man niya ang pinakamataas nga ranggo nga general nga ginauyatan ni Torre. Samtang nagsaka na sa 91 ang numero sa mga napilasan tuga sa mga palupok. Base pa sa Department of Health ug DOH nga kung basihan ang ila summary reports ang Sabado nga ang 91 ka mga nalista nga fireworks related injuries sa kan FWRI ang nagapabiling nga mas manubo sang 34% kung ipaanggid sa na-record sa amuman nga period sang tuig 2024. Kalamanan o kung mayorya sa mga kaso sang napilasan ang na-record sa National Capital Region o kung NCR nga may 40 tanan ka mga kaso. Ginsundan naman sa Ilocos Region nga may napulo ka kaso kag Western Visayas nga may 8 ka mga kaso. Kalabanan sa mga biktima ang nagaedad sang napulo tubtob 14 anyos nga mga kalalakihan. Nagapanguna naman ang nga kabangdanan sa mga injuries amo ang 5-star. Ginasundan sang wala natumod nga firecrackers, boga, kuitis kag plapla. Magaiwat sa memorial service ang House of Representatives para sa nagtaliwan nga si Antipolo City 2nd District Representative Romeo Acop sa Lunes, Disyembre 29. Una nga patigayuno ng isa ka Requiem Mass nga pagkasundan sa memorial service sa plenary hall sa Kamara alas 10 ang aga.
Kung madumduman, nagtaliwan si Kong Akop sang December 20 matapos iniatakiyon sa Corazon sa diin nag-service siya bilang Vice Chairperson sa House Squad Committee nga nag-imbestiga sa kontrobersyal nga Philippine Officer Gaming Operator sa kanang Pogo kag war on drugs ni anay Presidente Rodrigo Duterte. Alin naman sa balita nasyonal, saylo na kita sa mga balita sa luwas sang pungsod. Balita International. Nagisugod na ang pungsod Thailand kag Cambodia para sa gilayon nga untat pagpalupo kag ceasefire sa ilang nga borders ang Sabadong adlaw Desyembre 27. Sa isa ka joint statement, nagpasalig ang duwa ka mga pungsod nga untaton ng pinakasemana nga border clash. Sa diin napatay ang 101 tanan ka mga tawo kag nagpa-displace sa masobra tunga sa milyon nga mga individual. Ginpirmahan ang mga ceasefire agreement na Thai Defense Minister Nathapon Narkafanit kag Cambodian Defense Minister Thea Seiha. Nahibaloan nga naging epektibo ang ceasefire sang Sabado sang udto. Sa riin kun mapabili ng untat lupok sa sulod sang 72 oras. Sa 72 hours, pagahilwayon sang Thailand ang 18 ka soldado sang Cambodia nga dadakpan sang nagliligad nga mga engkwentro. Patay ang 5 katawo matapos nagtibusok ang isa ka helicopter sa Mount Kilimanjaro sa pungsod Tanzania. Sunod sa Tanzania Civil Aviation Authority, padulong sa isa ka medical mission ang sakay sa helicopter sang iniang magtibusok malapit sa Barafo Camp. Sakay sa helicopter ang mga biktima nga ginalakipan sang doktor, tour guide, piloto kag duha ka turista nga dumulong. May kataason nga 6,000 kon 6,000 metros ang Mount Kilimanjaro kon sa diin natabo ang pagtibusok sang helicopter sa kapin 4,700 metros nga kataason sang bukid. Halin naman sa balita international, saylo na kita sa aton siri nga mga balitang negosyo. Balitang negosyo. Makalaom naman ang mga motorista sang magkatuhay nga hulag sa presyo sang produktong petrolyo. Sa masunod nga simana, base sa Department of Energy, Oil Industry Management Bureau o DOE OIMB, base sa 3-day monitoring sa Mina Plat Singapore o MOPS. Ginpahayag naman ni DOE OIMB Assistant Director Rodela Romero nga ginalauman ang masunod nga adjustment sa presyo sang petrolyo. Sa gasolina, mag-rollback sang kapin 50 centimos sa kada litro. Sa diesel, wala sang paghulag. Kag sa kerosene naman, magasaka sang kapin 10 centimos sa kada litro. Kag base kay Romero nga wala malaki pang sa estimate ang operating cost sang mga oil companies. Kag sa ato naman pinakaulihing foreign exchange rate update mga ka-K5. Ang US dollar ang may baylong 58 pesos and 74 centavos. Samtang ang euro naman ang may baylo nga 69 pesos and 16 centavos. Ang British pound ang may baylong 79 pesos and 29 centavos. Ang Indian rupee ang may baylong 65 centavos. Ang Australian dollar ang may baylo naman nga 39 pesos and 44 centavos. Ang Canadian dollar ang may baylong 42 pesos and 95 centavos. Ang Singapore dollar ang may baylong 45 pesos and 75 centavos. Ang Swiss franc ang may baylong 74 pesos and 43 centavos. Ang Malaysian ringgit ang may baylo naman nga 14 pesos and 51 centavos. Samtang ang Bahraini dinar ang may baylo naman nga 156 pesos and 23 centavos. Ang Brazilian real ang may baylo naman nga 10 pesos and 59 centavos. Ang Bruneian dollar ang may baylo nga 45 pesos and 75 centavos. Ang Chinese yuan renminbi ang may baylo naman nga 8 pesos and 38 centavos. Ang Emirati dirham mga ka-K5 ang may baylo nga 15 pesos and 99 centavos. Ang Hong Kong dollar ang may baylo naman nga 7 pesos and 55 centavos. Ang Japanese yen ang may baylo naman nga 37 pesos. Ang Kuwaiti dinar ang may baylo naman nga 190 pesos and 81 centavos.
Samtang ang New Zealand dollar ang may baylo naman nga 34 pesos and 27 centavos. Ang Omani Rial ang may baylo nga 152 pesos and 58 centavos. Ang Saudi Arabian Rial ang may baylo nga 15 pesos and 66 centavos. Kag ang Taiwan New Dollar ang may baylo naman nga 1 peso and 86 centavos. Kag ang Thai Baht ang may baylo nga 1 peso and 89 centavos. Kagali naman sa balitang negosyo, sa iluhan naman naton ang nagapanguna nga balita tag sang sports. Balitang Sports. Nalutos ang magpartner nga sanday Alex Yala sa Pilipinas kag Jerry Shang sang China batok sa nakasumpong ang sanday Alejandro Davidovich Fokina sang Espanya kag Yi Bingbo sang China 7-5, 7-6 sa MGM Macau Tennis Masters Mix Double Event sang Sabado. Pagatubangon kun tani nanday Iyala kag Shang sanday Wu kag Mira Andriva ang pangin pahayag nga may sakit si Andriva kabangdadan niya ginbustan ini Fokina. Samtang natalana nga tubangon niya na si Andriva sa women's singles buwas nga adlaw sang Domingo. Una diri ginutos man ni Fokina si Shang sa men's singles event sa puntos nga 7-6, 7-5. Ang MGM Macau Tennis Masters ang isa ka exhibition event kag hindi kabahin sa WTA calendar. Kagali naman sa balita sa patag sang sports, sa ilohan naman nato ng aton siniga balita sa entertainment. Balitang Entertainment. Sa aton balita entertainment, nagtaliwan na ang isa pa ka miyembro sang OPM band nga April Boys nga si Jimmy Regino. Ini ang masubo nga ginannounce ang iya utod kag miyembro man sang banda nga si Vingo Herino sinigid lamang nga Sabado. Ginanduraw ni Vingo ang mga nagligad niya tinuogi nila nga magkaupod bilang mag-utod nga magkaupod sa banda kag ginapayag nga masakit kag mabudlay para sa iya nga madulaan sang pinalangga sa kabuhi. Sa katapusan sang iya video, ginpahayag ni Vingo nga isa naman ka April Boys ang nadula sa ila. Sanday Jimmy kag Vengo ang mga utod man ni April Boy Regino nga nagtaliwan man sadtong tuig 2020. Kagali naman sa balita sa showbiz, sa ilo na kita sa aton balitang extra special. Balitang Extra Special. Balitang Extra Special. Isa ka tumalagsahon niya kaso sa gitpasaka sang Turkish court sa syudad sa Kayseri. Kung saan sa kasawag ginkilala lamang kay HB nagpasaka sa divorce batok sa yabana nga nag-ubos ang oras sa social media kag naga-like sa mga pictures ng iban nga mga babayi kag nagabilin sa suggestive nga mga comments. Suno sa abogado sang babayi, ginapas ang bana ang iyang marital duty of loyalty. Kabangdanan niya may kinamatarong ang asawa nga mag-file sa divorce. Ginapanginuala naman sang bana nga ginkilala lamang kay SB. Katadlaw kagit ka K5 Aaron. Kaya pa kayo. Hindi kay K5 Kim. Si HB kag si SB. Ay naman. Sige, sa pagpadayon naton, ang akusasyon sa asawa sa pagsining nga ang sobra sining pagpangimon ang nagaapekto sa iya reputasyon nga nag-file kid siya sang divorce batok sa iya asawa. Matapos ang maidid niya pagtuon, mas ginpaboran pa sang korte. Ang punto sang babayi nga may sala gid ang lalaki. Kamangdanan niya ginmanduan sini ang bana nga bayaran ang iyang asawa
sang 750 Turkish lira nga monthly alimony. Oo, monthly alimony kay ang print bala. Alimony kag 80,000 Turkish lira nga kompensasyon. Ginapahayag sang korte nga ang pag-like sang bana sa mga pictures. Oo. Ano pa? Ang pag-like sang sa pictures sa pag-like iban nga mga babae sa social media ang nagaguba sa pagsalig sa pag-asawahay. Bung. Teka kakipabaron. Ka-relate ka man? Hindi man kay 5 Kim. So, what am I supposed to be? What the social media supposed to be? Nga, so, what do we want sang babae, sa mga lalaki? Siyempre, ara na sa mga friends list nila, ya. Pero, siyempre, basic, may mga parts manabi, may mga point manabi nga kasi gina-reactan to yung mga kilala, ya, mga circle of friends ba lang. Ano ba, ko na over man yung babae sa pagka iya nga selosa. Pero may isa may point pa na actually yung mga babae. Hindi ba na sila basta-basta magselos out of liking or reaction lang? Siyempre, how consistent you are sa pag-react na. Tapos, depende man na sa post ng babae. For example, nag-post ka sa post ng, nag-react ka sa post ng babae nga parte sa mga something sexual, romantic, and other stuffs like that. Or probably, may factors nga may masalos man yun ang asawa ni mo or partner nimo. And of course, kung for example, nag-react ka sa post ng iban nga babae, and you cannot even react sa post ng imong nga partner, syempre something hindi man sa maselos ang iban, kundi medyo masaklaw man ang buot sa imong nga partner. Mo na ka K5 Aaron. Pero not all the time kay K5 Kim, no? May ara sa amo sila nga lalaki, pero tilain man niya si SB, no? Kaya sa iban rin nga tinugas Pilipinas, no? Kag isa pa kung sa iban mas hindi man niya hungon niya kay 5 Kim, kiti ka natural man na kiti ang Facebook may ra sang like, react, no? Natural man lamang da, no? Pero hindi man tanan na mga K5. Kag may iban nabi nga comment. Comments get, yes. Tapos sa ilang nga mga partner. Iladria may suggestive nga mga comments. Sa kaso, that's why nga nagahatag pagit sa kahulugan nga ma-convince ang korte dito sa Turkey nga paboran ang sides ng babae. So, kung butang tabi for example, kung why sa mga suggestive comments, so paano bi, no? So, because ang reaction, di man siya maka-speak itself, no? Nga abukin ang tinutuyo. Depende sa consistency sang isa ka tao. Pero especially wala man dira ka kay 5 Kim sang jurisprudence nga can speak itself, can justify the matter or the reaction, no, sa isa ka content. It means lang it means nga medyo may boundaries ka lang. Okay. But sometimes wait lang sa mga social media etiquette on how you interact sa ibang mga tao, especially sa opposite sex, especially if you have your partner or especially kung may asawa ka na. Kalain mo na nga for example, may bata ka na, tapos gariak ka to gyapon sa mga nakabikini o sa mga sexy pose nga gapagwa-gwa sang boobs. Tapos may picture mo pang imo sa nga bata, bit-bit mo pang bata mo sa imo nga profile picture. It's something nagapakita nga wala ka sang pagrespeto sa imo nga partner or sa imo nga asawa ka kay 5 Aaron. Depende, case to case basis. Yes, hindi man tanan nga mo sina, no, may sometimes may ara man sang mga tawo, sample ba sila lalaki gariak, tiyan mo na tikisa makita isa, duwa, tatlo ang gariak, not just because about who shared the post, no, it's about the context sang content kag ginapost. For example, mayara man nga pala react ra kay 5 Kim nga galantaw or gabasa or ang ginapunto ang unod sang context. Example, may mga written post o mga graphic visual post abi kay 5 Kim nga hindi man sa makatugas ang like wala sa sang binastos ek dira
Sabi naman abi Oo. mga lalaki nga mahilig gid ya mag-add friends sa mga babae, mag-react sa mga bikini posts, mga sexy posts, mga got work to work, mga something like that. And of course no, offensive lang na sa parts ng babae kung wala ka gani ga-react sa iya nga post, ga-react ka to sa iban nga babae, something mas bet mo to siya galayas ang sa akon. So amo na before mo himuon sa iban, i-prioritize man na imong nga partner. Kag pakita mo nga wala na sang labaw sa iya, something like that. Yes, oo. Depende case to case basis, depende sa mentality. And of course, depende kung may mga malis man ang imong reaction, ang imong nga pag-comment on how consistent you are sa pag-react sa iya, o kag pag-comment man sa iya nga mga post. For example, ginahambalan mo to ang post ang babae nga na ay sexy ka, gwapa ka no. Tapos wala ka galing ka comments man sang amo ng mga something comments man, good comments sa imong nga partner. Diba ka kay Five Ron? So, yes. dapat kung may mga partners ka mo, dapat you have to observe man something hindi man maka-offend, especially kung friends nyo man ang mga family members nila, kag ang iban pagit. Okay. Depende man actually sa sa thinking. So dapat kamo sa inyong mga partner bold in italic kamo no. Kon kon may upload si partner da sang picture, bala niya gwapa kamo. Gwapa. Depende man. Makakikalain man gid man mo kung maka-react ka kag maka-comment ka sa iba niya babae. Sa bagay, may pero point hindi man. ka man maka-comment sa imo nga own partner. Wala kay 5 game. Tawag na. Ibudlay ni basi mag-establish ang korte sang Pilipinas, basi may ara sang jurisprudence or basi kon may ara sang plastar bala nga mga guidelines, no, nga mangin isa sa balasihan no kay 5 Kim nga sang isa ka pagsulundan sa civil code sang pag-divorce bala kay 5 Kim mga rason. Basi kon idugang na ibala. Ang pag-react sa social media. Pag-react sa social media, mapaguros na kamuda sa mga kilala na da. Ang damo gid man sa mga babae. Sample bi gin-add ni bi no kay 5 Kim. What if gin-add ni bi sa or miyara bisang ginhimo ang korte sa mga pagsulundan no. Regarding sa divorce. Yes. Included in siya. Iniho. Damo mo jinx. Damo mo jinx sa social media. So kung kaysa makitaan mo man ang mga reactions and comments if something nga malicious siya. May makitaan ka na nga mga and of course sa girls balaan mo na yung mamning edumba. You can trust your instincts. Pero of course you have to validate it of course man. Pero kay 5 Ron, nakitaan mo na ba lang video sang cheating issue na ang nag-unbox kay 5 Ron? Yes. Ang nag-unbox sang yes. regalo. What's your thought about the posting? Ga-expose abi no? O ginapakahuyan sa social media for the sake sa ginatawag na awareness. Or what's your take about cheating kay 5 Aaron? Okay, amo na ganun siring nila, ang cheating is a choice, hindi siya mistake no. Pero sa parts ng lalaki, the victim is ang lalaki, si Vince. So, posting sa niya regalo to with the screenshots. So, iba no nagka-claim no, nga there is malice sa natabo. Pero sa part, sa pag-insindi sa sitwasyon, anong nabatsag sang lalaki, ara sa sang iyang emotional drain siya kay 5 Kim. So sa tungod sa natabo no. Imagine that nga ginhimo ka lang nga service, kasi why ka service, pagkaon o ano pa nang pwede mapostan sa lalaki. So posting didto to para sa ako kay 5 Kim no, wait sa may nakita diya nga pagpaguba sang reputasyon sing isa ka tinuga. Kaya pag-post to matuod gid man no nga natabo, hindi sa himo-himo lang nga istorya, hindi sa hearsay lang, ginpatihan, ginpost diyon sa social media. Ti ara ya didto may ara sang screenshots no. Kumbaga sa isa ka kaso kung sa isa kay tabo, ti kinahanglan mo sa ebidensya para mapapati mo to kung sino da ang nagapatuman sa pulisya abi ka kay 5 Kim no. Tapos may ara man nagka-claim no nga ti do nahuyan ginang babae tungod sa natabo kay 5 Kim, pero depende no sa tagsa ka mga opinion kay 5 Kim regarding diri sa natabo sa ila.
Actually, may different tawag na no, may different ka mga arguments sa mga abogado subong ka kay 5 Aron. There are some nga nagahambal nga may mga tawag na no. Pwede siya makasulod nga kasuhan siya sang cyber libel, especially kitaon gito yang itsura sang babayi. We all know man ka kay 5 Aron in terms of cyber libel and in terms of data privacy, medyo stricto na. Once you expose the face, nga ma-identify siya, mabalaan ang iyang pangalan. Kag mention actually itong iyang pangalan. And actually itong mga conversations gina-upload, which is accordingly kon basihan ang data privacy based sa pila ka mga abogado, pwede pasakaan sang kaso si Vince, which is the uploader. Kag damo sila sang nagahambal nga tawag na no, wala man sang crime nga nahimo ang babayi, considering nga hindi man gani sila to mag-partners kundi ginapangalayagan lang to ni Vince si Lian or atong babae kay 5 Aron. And usually masulod lang na ang kaso kung for example kasado sila kay 5 Aron. Kaya according diri sa tawag na no, sa argument ni certain fiscal EJ, ambalya when exposure becomes a crime. Ambalya may kumakalat ngayon na video at screenshots online where a man exposed his girlfriend. Pinost ang private conversations niya, pinakita ang pangalan niya at in-upload pa ang confrontation video showing her face. Ang justification, cheater should be shamed para magtanda. Pero according kay fiscal EJ, here's the legal reality. They are not married, boyfriend-girlfriend lang. And on their case, wala ganin sila sang relationship. Kay may boyfriend ang babae, kag ang lalaki, nagapangalayag lang sa babae. And whatever betrayal he left is personal, not a legally cognizable injury that justifies public shaming. Kahit ka between spouses, it's not a legal option. Betrayal is real, but it is not a legal license to humiliate. Moreover, teaching her a lesson is not a lawful motive. In criminal law, what matters is the intent, o kung ang intensyon, ano bala ang motibo mo, and motive is irrelevant, or intent, what matters is intent. Motive is irrelevant, and the intent here is obvious. Number one is of course to shame. Ang possible liabilities according diri kay fiscal EJ, una diri is cyber libel, defamatory imputation committed online against a private individual. Considering subong may mga death threats na siya nga nabaton, ang public shaming is tawag na makakos na sang emotional or psychological trauma sa sining babae. Kag based diri sa kay fiscal EJ, ikaduha diri ang Data Privacy Act, unauthorized public disclosure sang personal data. Considering nga gina-upload man to ang mga screenshots sang pila ka mga messages. Katatlo diri ang cyber unjust vexation, ang paggamit sang social media to deliberately embarrass o kon pakawian and emotionally makapadestress sa isa ka tawo ang mga K5 without any lawful reason. On the other hand, regarding man rin, no, kay Attorney Mark Tolentino, opposing man ang iya sa nga argumento. Kaya hindi krimen ang magsalita. May batas na nagpo-protekta dito. And according to sa iya, niloko si Vince Jimenez, nasaktan siya at pinili niyang magsalita. Isang karapatang malinaw na kinikilala ng batas. And according sa iya, under sa 1987 Constitution, may guarantee sa freedom of speech. Konseriin, nagabuot silingon nga may right o kung may kinamatarong ang bawat Pilipino nga ipabutyag ang ila sa nga personal experience kag balatyagon, especially no kung ginahimo mo ni with honesty kag wala sang malain nga intensyon. Ang pagsasalita tungkol sa pagtataksil ay hindi automatikong libelo o kung libelous sa mga K5 naton. Kay based diri kay Attorney Mark Tolentino sa idalom sang Revised Penal Code kag sang Cybercrime Prevention Act, klaro or maatag nga kinahanglanon sang malis o kung iniba nami nga intensyon antes magtawag na no o antes nga mapasakan sang kaso kriminal, because ang pag-express ang personal nga mga sakit sa balatsyagkon o kung experience nga wala sang a threat
wala sang paninirang puri o kung panlilinang ay gina-consider nga not crime. Kaya hindi naman, accordingly, hindi man abuse of rights sa idalom sang Articles 19, 20, and 21 ng sang Civil Code. Apang pakunbangod nga wala sang intensyon nga manakit, wala sang paglapas sa moralidad o kon kaayuhan, kag wala sang intensyon nga makakos gid sang harm mga ka-K5. So subong timayo managani nga naga-exchange sa mga legal arguments ang mga abogado subong regarding this issue or viral nga post subong online ka-K5 aron. So as you've mentioned ka-K5 Ron, no, cheating is a choice, not a mistake. So mga ka-K5 naton, o bato-bato sa langit, tamaan wag magalit kay nagabalik na. For example, you cheated mga ka-K5, especially when you have a genuine partner. You cheated, maabot ang punto nga pag hinulsulan nyo, kids. Yes. Kag, of course, no, maabot sa punto nga kamo konsensyahon ay nahimo ko gali na sa amo nga tao nga naga-concern sa imo tawag na no, genuinely ka-K5 Aaron. Yes, sa mga kung si babae naka-experience no, sa emotional kag psychological traumas, siyempre sa lalaki, they bear it too, no? Sa kay Vince, may psychological kag emotional trauma man nga natabo sa ka-K5 game, no? Pero it seems like na subong dugi na himo na lang nga content. Ginasabayan na lang nila for the sake of popularity kay makita ano man sa lalaki kay since vlogger man siya. Yes, for nowadays, no? For para maka-content kay content. Ang ilang kakahuyanan subong ginagamit nila for virality, iban. Yes, amo na gani ka-K5 game. Do wala na siya sa gamay, sing pinaka-level na lang ganyang pagka-integridad, ang integridad, no, sing tao. K5 game sa social media. Sige K5 Ron, thank you so much kay Ma'am Ning Lumba, Sir Kim Heroso Penes, Nonoy Vani. Shoutout sa Alagarme family sa Leon, Iloilo. Ma'am Ning Lumba, Radi Sarmiento, Muning. Naming ngalan niya, Ma'am Muning, Annabel Alberto Villanueva. Good morning Ma'am, Patamiaw lang Villanueva family and Alberto sang Barangay Malapaya, Sitio Kapinaya, Sara from Muning. Oras alas 7:02 na sang aga. Magasunod ng programa, ireklamo mo sa K5 with ka-K5 Aaron Lloyd Balalari Foyo. Kami naman ang inyong nakaupod. By the way, nakaupod natin sa Master Control K5 Lawrence Espeja Suliman. Ako naman si ka-K5 Kim Montaño Caluyo. Ako naman si ka-K5 Aaron Refoyo. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kagalingawan sa Iloilo, K5 News FM. K5